Lagad sa Bombo Hanay sa Udto, diri sa DYFM, Bombo Radyo Iloilo, ang flagship station sa The Undisputed #1 Radio Network kinakantri ang Bombo Radyo Philippines. Adlaw kita karon sa Huwebes, Setyembre 1, tuig 2022, 100 dias lang kag or 115 dias lang Pasko na. Sa aton sining mga kabombo live nga malantaw bumuhanay sa udto sa Facebook page sa Bombo Radyo Iloilo. Subong man sa Bombo Radyo Iloilo 837 kHz mag-subscribe na kamo sa YouTube channel sa Bombo Radyo Iloilo. Sarang man nga mabatihan live gamit ang imong cellphone. Sa pag-download naman sang Bombo mobile app, mangin updated karon sa madalakuan kag mga nagapauna mga balita sa paglagon sa www.bomboradyo.com, ang official website sa Bombo Radyo Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Sa gihapon ini mo lagari mo ang kurman, Bombot Siyam, Blanco Hover kagkaron. Yari madalakuan kag mga nagapanguna nga mga balita aton sininga pagapatpaton. Diri sa Bombo Hanay sa Udto. Patay bangod sa acute gastroenteritis sa syudad sa Iloilo na dugangan sang tatlo. Tatlo naman ka mga water refilling stations sa ginpasarado ni Mayor Cherry Treñas bangod wala sang business permit. Latest update, kumusta unta ang LPTRP? Ukon ining local public transport route plan sa probinsya sa Iloilo. Tulaan, natuktukan o kunakutkutan sa banwasang uton. May update man kita sa sining pinakadamo nga kaso sa balatian, no? Sa aton sinikaron niya nga mga kabombo, acute gastroenteritis sa bahin karon sang city proper areas. Kalabanan sining source nila sa tubig, bubon. May mga gimpasirado naman iya nga bubon. Sa aton sining mga kabombo, ni madalakuan mabalita issues kay impormasyon tutukan ta sa pagpangalagad sa bombo anay sa udto. Sa Huwebes sining edisyon, balikan nato ng detalye sini pagkatapos ang mga nagapanguna kag mga mainit naman ng mga balita kaupod sa Bombo News Center. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabuli nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online. Ang Bombo Network News Noontime Edition, unang araw ng buwan na Setyembre 2022. Abay, simulan na po ng ating Christmas countdown. Dilan sa 115 days to go bago naman ang Christmas Day. Sa ulo ng ating mga balita. Rainfall alert itinaas na sa ilang bahagi ng bansa dahil sa extension ng Super Typhoon Henry at Tropical Depression Gardo. Samantala, ang Pangulong Ferdinand Marcos Jr. binigyang pugay din ang kontribusyon ng mga nurses sa Pilipinas at buong mundo, lalo na sa laban kontra COVID-19. Ang COMELEC naman, 80% ng handa sa barangay at SK elections sa buwan niya ng Disyembre kahit na may mga panukalang ipagpaliban ito. Samantala, ang Supreme Court pinagtibay din ang legalidad ng pagboto ng mga bilanggo o mga inmates sa local elections. At sa international news naman, ang NASA muling tatangkain na ma-launch ang Giant Moon Rocket sa araw ng Sabado. Sa sports balita naman, ang tennis legend na Serena Williams buhay pa rin ang kampanya sa US Open matapos itumba kanina ang world's number 2 doon sa New York. Bago sa detalye, kami po ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombel Maracol at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Bombo Weather Update. Patuloy nating binabantayan itong super typhoon na dyan po sa dulong bahagi ng Pilipinas ay nagbabanta itong Typhoon Henry. At nasa Bombo Weather Center si Bombo Dennis Samito. May dalawang balita tayo, Bombo Elmar. Good news at bad news. Unahin natin yung good news. Sapagkat itong binabantayan natin bagyong Gardo nitong nakalipas na araw at hanggang kanina ay humina na at isang low pressure area na lamang. Yan ay nangyari sa mga nakalipas na oras at tinanunsyo ngayon lamang ng Pag-asa DOST.
Pero ang bad news naman ay naging parte na ng sirkulasyon itong super typhoon na Henry ang kanyang mga dalang kaulapan. At dahil dito ay lumawak pa ang mismong laki nitong bagyong Henry na isang super typhoon. At makikita natin, naging isa na lang halos yung umiiral na major weather disturbance sa loob ng Philippine Area of Responsibility. At inaasahan na maghahati dito ng mga pag-ulan sa ilang parte ng ating bansa. Katunayan, nakataas na ang flood alert dyan sa area ng Cagayan, Ilocos at Central Luzon bilang paghahanda bago pa man magtaas ng signal number 1 sa nasabing mga lugar na posibleng maapektuhan ng bagyo o na si Henry o kaya naman yung extension ng kanyang sirkulasyon. Ulitin natin, hindi direktang tatama sa lupa sa alimang parte ng ating bansa ang sentro o yung mata ng bagyong Henry. Pero yung kanyang outer rain band ay tiyak na makakaapekto sa ilang parte, lalo na dito sa dulong Hilagang Luzon. Pinapakita natin ang tracking ng Pag-asa DOST sa magiging takbo ng bagyong Henry sa susunod na mga araw. So makikita natin dito, Bombo Elmar, Bombo Ever, na may letrang T, may letrang S dyan sa simbolo ng bagyong Henry. Yung letrang S, yung simboliko ng bagyo ay nangangahulugan na super typhoon, habang yung letter T, typhoon ang katumbas nito. So ibig sabihin, sa mga susunod na araw, simula sa 3 ng Setyembre ay hihina ito ng bahagya. Magiging typhoon na lamang ang super typhoon Henry habang ito ay nasa loob ng Philippine Area of Responsibility. Pero patuloy nating uobserbahan dahil maaaring magtaas ng signal number 1 dyan sa dulong Hilagang Luzon. Narito pa ang mga dagdag na paliwanag ni Raymond Ordinario ng Pag-asa DOST. Ay naging low pressure area na itong si Gardo at nag-issue na tayo ng ating final bulletin. And as of 10 a.m. ito ay naging LPA na at the distance of 760 kilometers east-northeast ng Itbayat, Batanes. Itong kaulapan na ito ng Gardo ngayon ay sumasama na dito sa sirkulasyon ng Super Typhoon Henry na kumikilos pa rin ngayon dito sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility. As of 10 a.m., ito ay tinatayang nasa layong 430 kilometers east-northeast ng Itbayat, Batanes. At bahagya itong lumakas, naging 195 kilometers per malapit sa gitna at pagbugso na 240 kilometers per hour. Bahagya itong lumakas dahil natapos na yung tinatawag natin na I-will replacement cycle wherein dinadaanan talaga ito ng stage ng isang malakas na bagyo at inaasahan natin na possible pa na ma-maintain na itong kanyang intensity within the next 24 hours. Then, ito ay kumikilos pa rin on a southwest direction at the speed of 25 kilometers per hour. Pasubsob pa rin na nakita natin na kilos nitong bagyong si Henry. Then makikita natin, meron tayong mga habagat signature clouds dito sa may bahagi ng Bicol region, some parts of Mimaropa, Metro Manila, and the Calabarzon area. So ngayon ay inaasahan natin dahil hindi naman malapit itong bagyo dito sa atin, ay magkakaroon pa rin tayo ng maulap na papawiri na may mga kalat-kalat na pag-ulan at pagkulog. So may mga pag-ulan over dito sa Central Luzon down to the Visayas area, dala na yan ng enhancement ng habagat. Ngunit hindi ito tulad ng typical habagat natin na tuloy-tuloy na pag-ulan. So enhanced thunderstorm ang ating inaasahan dito. Kaya may mga pag-ulan mula ngayon hanggang weekend. Ito yung mga binabantayan natin dito sa mga pag-ulan over the Luzon and Visayas area. Yan ang pagpapaliwanag ni Raymond Ordinario, weather specialist ng Pag-asa DOST. So yan muli mga kabombo, mga Kastar Nation, ay tayo'y manatiling naka-alerto dito sa mga development na ito sapagkat napakalakas ng bagyo na ating inoobserbahan at posible pa na manatili ito hanggang sa pagpasok ng susunod na linggo. Nasa loob pa rin siya ng Philippine Area of Responsibility. Bombo Elmar? Bombo Dennis, dito sa pinapakita mong satellite images, mula kayo ng umaga, ngayon nakikita natin lumalapit siya ng husto dito sa may Batanes, Bombo Dennis. Sa mga oras na to, yung tulad binabanggit ng partner mo dyan, si Mr. Ordinario, talagang ramdam na ba ng lugar ng Batanes sa Bombo Dennis, yung mga pag-ulan at mga paghangin. Kasi napapansin ko rin, kanina bago tayo mag-air, nakakausap pa natin yung Batanes PNP.
Pero as of this moment, ang hirap na makontak, Bombo Dennis, ha? Diyan sa may Batanes sa PNP, Bombo Dennis. Tama yan, Bombo Elmar. Kung mapapansin natin, yung outer rain band nito ay tumatama. Ayan, no? Itong area ng extreme northern Luzon, kung saan nandyan ang Batanes, ay apektado na siya ng sirkulasyon ng bagyong Henry na isang super typhoon. So, sa kanyang sirkulasyon, lalo na't na-enhance pa siya nung isang bagyo na bagyong Gardo, ngayon ay naging low pressure area na lamang, nakadagdag pa sa kanyang puwersa yung kaulapan at hangin na dala ng naturang bagyo. Kaya ito'y apektado na yung area ng Batanes, Babuyan Islands, at yung iba pang parte dito sa extreme northern Luzon. So, expected na, Bombo Elmar, yung communication line ay talagang maapektuhan. At posible baka pagka lumakas yung mga pagbuhos ng ulan, baka totally kahit yung iba pang means of communication ay madamay na rin. Medyo magiging pawala-wala na at hindi na ma-contact yung mga nandun sa naturang lugar. Pati yung power supply maaaring maapektuhan din. Oy, kung tutusin, napakaganda ng tanawin na yan, Bombo Dennis. Pero napaka-mapanganib, Bombo Dennis, matapos magsanib na yung dalawang bagyo na yan na pinapakita natin dyan. Maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo Dennis. Mula sa Bombo Weather Center, ako si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Pinipilit nating makontak yung Batanes sa PNP. Kanina nakukontak pa natin yung Batanes sa PNP, lalo itong Provincial Community Affairs Development Unit. Pero ngayon ay nawawala daw yung signal nila sa mga oras na to at matinan din natin yung sitwasyon. Abangan din ang detalye nila si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ay dumalo sa selebrasyon ng organisasyon ng mga narsis sa ating bansa. Tala naman sa karagdagan pang balita, handa na rin ang buong hanay ng pulisya ngayon laban sa posibleng maging hagupit ng bagyong Henry at Gardo na kasalukuyang nasa loob na ng Philippine Area of Responsibility. Kasunod na rin ito ng naging direktiba ni PNP Chief Police General Rodolfo Azorin Jr. sa mga police regional offices na maghanda na sa posibleng magiging epekto ng nasabing bagyo. Inatasan na din niya ang mga ito na mahigpit na makipag-ugnayan sa mga local government units at mga local disaster risk reduction and management office. Kung magugunita, una rito ay nag-abiso na rin ang National Disaster Risk Reduction and Management Council sa mga regional offices sa mga lugar na tatamaan ng nasabing kalamidad sa posibleng maging epekto nito. Samantala naman sa ibang balita, personal dumalo kanina si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa selebrasyon ng Philippine Nursing Association 100th Foundation Anniversary sa 56 Nursing Week doon naman sa isang hotel sa lungsod ng Maynila. Sa kanyang talumpati, tinawag ng Pangulo ang mga nurse bilang mga bayani na niya'y nagpaganda sa pangalan ng Pilipinas sa buong mundo dahil sa kanilang serbisyo, lalo na noong kasagsagan ng matinding COVID-19 pandemic. Tapos puso ding nagpasalamat ang Pangulo sa mga nurse na niya'y may malaking papel kaya siya nakarecover ng tamaan ng malalang COVID-19 noong Marso ng nakalipas na taon. Binigyan din naman ang Pangulo na dahil sa sakripisyo ng ating mga nurse sa gitna ng panganib ay nakasurvive ang Pilipinas sa hamon ng pandemya. Tiniyak ng Pangulo na itutuloy ang pagbibigay ng benepisyo na nararapat para sa ating mga healthcare workers. Sa katunayan, kabuang 25.8 billion pesos na anya ang nailabas na pondo para sa hazard duty pay, COVID-19 death and sickness compensation, meals accommodation and transportation allowances, life insurance, special risk allowance at one COVID-19 allowance ng mga healthcare workers. Naniniwala ang Pangulo, kulang pa sana nasabing mga benepisyo kaya kanyang tinitiyak. Maghahanap pa siya ng maraming paraan para maipakita at maiparamdam ang pasasalamat ng sambayanan sa ating mga healthcare workers. Tiniyak din ng Presidente, bukas ang kanyang tanggapan para makipagdialogo sa mga isyong kinakaharap ng mga nurse at allied health professions. Nais din ng Pangulo na maging batas na ang Philippine Nursing Practices Act. Kabilang sa mga tutugunan ng pamahalaan ay ang disparity o pagkakaiba ng sweldo ng nurse sa public at private hospitals. Gayon din ang hindi raw patas na distribusyon ng nurses sa iba't ibang lugar sa ating bansa. Narito pa ang Pangulong Marcos Jr. Please know that we understand this, that we know what you have done. We know the value of your work. And this is something that we know not only because of our personal experiences, but because of the experiences of everybody around the world
na kahit yung mga prime minister, kahit yung mga presidente ng mga ibang bansa ay pinupuri ang mga nurse na Pilipino na sinasabi silang nagbuhay sa amin kahit dito sa aming bansa, hindi lamang sa Pilipinas. So the government recognizes and acknowledges your hard work and sacrifice, including risking your own health and lives to care for others. As your president, you may rest assured that my office is always open for meaningful dialogue to address the issues concerning our nurses and allied healthcare professionals. In fact, I have taken special note of the clamor to address issues in the nursing profession by the passage of the new Philippine Nursing Practice Act. Yan pa rin ang bahagi ng talumpati ng Pangulong Bongbong Marcos Jr. Samantala itong COMELEC naman, kung tutusin daw, ay handang-handa sila sa barangay at SK elections kahit mayroong mga panukala dyan sa Kongreso na ipagpaliban ito sa buwan ng Disyembre. May mga detalye pa dyan si Bombo Gerald Dulip. Bombo Elmar, todo pa rin yung pagtitiyak ng Commission on Elections na tuloy-tuloy yung kanilang paghahanda sa kabila ng mga panukalang ipagpaliban itong barangay at sangguniang kabataan elections na isasagawa sa Disyembre 5. Ito ay kahit na nandun nga may mga panukala sa Kamara na ipagpaliban itong SK elections sa Mayo o sa Disyembre sa susunod na taon. Ayon kay COMELEC Chair George Erwin Garcia, sa katunayan ay halos nasa 80% na raw ang kanilang paghahanda sa lalapit na halalan. Sinabi ni Garcia na sa ngayon ay nakasalalay pa rin sa Kongreso at sa Senado ang kahihinatnan ng isasagawang halalan. Sa kabila nito, patuloy pa rin daw ang kanilang paghahanda, kabilang narito yung pag-iimprenta ng mga balota. Anya, maaari pa rin naman daw kasing gamitin ang mga balota kahit na naipagpaliban o ipagpapaliban itong halalan. Kaugnay niya, narito ang tinig ni Commissioner or COMELEC Chair Erwin Garcia. Bili po natin o yung mga nabigay na natin na award na kontrata para sa pagdideliver ng mga ilang election paraphernalia o kagamitan ay gagamitin din naman po natin sa susunod na halalan. Ibig sabihin po, hindi naman po masasayang yan magmula sa ballpen, magmula sa ballot boxes at saka yung pong indelible ink at iba't iba pang mga kagamitan kahit nga po Bombo Elmar ay sinabi ni COMELEC Acting Spokesperson John Rex Laudianco na kapag sakaling ipagpaliban itong halalan ay uumpisahan nila itong voter registration sa buwan ng Oktubre at kapag isasagawa naman itong halalan sa Disyembre sa susunod na taon, mas mahaba yung kanilang preparasyon dito sa voter registration na mag-uumpisa sa Oktubre ngayong taon hanggang sa Hunyo sa susunod na taon. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulet. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Abangan sa ating pang sports balita, ang tennis legend Serena Williams hindi pa rin magre-retire matapos manalo na naman kanina sa US Open. Iba pang mga oil companies nagpatupad na rin ng rollback sa presyo ng LPG. Samantala naman sa iba pang mga balita, papayagan ng makaboto ang mga bilanggo sa local elections. Kasunod na nga rin ito ng pagbasura ng Supreme Court sa petisyon laban sa Commission on Elections Resolution 9371. Ito ay may kaugnayan sa patakaran at regulasyon ng pagpapadala at pagboto ng mga bilanggo noong May 2013 national at local elections at sa mga susunod pang halalan sa bansa. Sa taong 2016 nga nang naglabas ng temporary restraining order ang hukuman na pumapayag na bumoto na sa national elections pero hindi naman makakaboto para sa local elections. Labis naman na ikinatuwa ng COMELEC ang naging desisyon ng kataas-taasang hukuman. Ayon kay COMELEC spokesperson John Rex Laudianco, ito ay daan na rin para sa pagiging pantay-pantay ng lahat para makaboto. Samantala naman, sumunod na rin ang iba pang mga oil companies na magpatupad din ng rollback sa presyo ng liquefied petroleum gas o LPG. Nag-anunsyo din ngayon ang AC Gas at Clean Fuel na ipinatupad nila kaninang alas 8 ng umaga ang price adjustment sa LPG bilang salubong sa unang araw ng buwan ng Setyembre. Ang AC Gas LPG ay nag-rollback po ng 18 pesos kada 11 kilogramo ng LPG, habang yung Auto LPG naman ay may piso na rollback sa kada litro.
O narito ang Petron at Phoenix ay nag-anunsyo kagabi din ng kanilang rollback. Lumabas na rin ang impormasyon mula sa Department of Energy na ang retail prices sa 11 kilogramo na household LPG tank ay nagkakalagang sa pagitan ng 838 piso hanggang mahigit 1,000. Samantala naman, Senator Alan Peter Cayetano, abay may buwelta raw kay Senator Risa Hontiveros. May mga follow-up si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Elmar, Bombo Ever, eto nga at mistulang lumalala yung word war o ika nga ay girian sa pagitan ni na Senator Alan Peter Cayetano at itong si Senator Risa Hontiveros. Ito'y kaugnay pa rin doon sa Commission on Appointments sa Senado at dahil nga doon sa usapin na dapat isa lamang ang minorya o miyembro ng minorya ng Senado ang miyembro ng Senate Committee on Appointments. Pero yun nga yung inaalmahan nitong si Senator Risa Hontiveros dahil dapat daw ay siya yung nakaupo bilang miyembro ng CA bilang miyembro ng minorya dahil itong si Senator Cayetano ay hindi malinaw kung ano ba talaga siya, kung siya ay miyembro ng mayorya o kaya ay minorya ng Senado. Sinabi naman sa press conference ni Senator Alan Cayetano na napakaraming problema ngayon ang bansa at hindi ito dapat ang binoproblema ni Senator Hontiveros. Mas mabuti raw na pagtuunan kung paano solusyonan yung problema sa presyo ng mga paunahing bilihin, partikular yung produktong petrolyo. Na ito ang bahagi pa ng pahayag, ang belta ni Senator Alan Cayetano kay Senator Risa Hontiveros. Now, I heard nagpa-interview si Senator Risa at hanggang ngayon ay issue pa rin sa kanya ang CA. So, ang aking lang pong unang tanong ay ano ba talaga problema? No? I thought ang problema ng bansa ay yung taas ng presyo ng bilihin, ang problema ay trabaho, ang problema ay mga negosyong nalulugi. Akala ko ba kahit hindi kami magkasama sa partido, pareho po kaming nangangako na maging fiscalizer, na tumulong sa administrasyon sa pagbabantay ng administrasyon na to. Administrasyon ba ako at tingin ba niya bakit suddenly tayo ang kalaban, no? Yung sinasabi pong lahat ay gusto, minority, majority, independent, wala namang pong pwesto na minority, majority, independent. Na Bombo Elmar, Bombo Ever yung bahagi ng pahayag ni Senator Alan Cayetano. Samantala, sa ibang dako naman ng mga balita, ito at inaasahan na magkakaroon na ng pagtatapos ng pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee kaugnay naman doon sa investigasyon sa sugar importation fiasco o yung Sugar Importation Order number 4. At sinabi ni Senate Blue Ribbon Committee Chairman Francis Tolentino na sa araw ng Martes ay inaasahan ito na yung huli na pagdinig ng komite kaugnay sa usapin. Pero hindi aasahan yung pagdalo ni Chief Secretary itong si Vic Rodriguez dahil nga nagbigay na ng abiso kahapon na hindi raw makadalo dahil sa araw o next week ay bibiyahe nga ang Pangulong Bongbong Marcos sa Indonesia at Singapore at baka raw siya yung magiging caretaker ng gobyerno. Sinabi naman ni Senator Tolentino na hindi nila makompel o mapilitan itong si E.S. Rodriguez na dumalo dahil nga naunawaan nila yung sitwasyon na marami itong gagawin. Bagamat marami yung mga senador na gusto sana siyang makapanayam o kaya ay matanong kaugnay pa rin sa kanyang partisipasyon sa naturang usapin. So abangan sa araw ng Martes, Bombo Elmar, kung tatalo nga itong si E.S. Rodriguez, pero yun ay unlikely. Na ito ang bahagi pa ng pahayag ni Senator Tolentino. Palagay ko isa na lang. Isa na lang na mas malalim na magkakaroon ng conclusion. Kasi pag binabahan pa natin, ikot na ulit tayo. At habang umiikot tayo, parang nagiging teleserye na yan. So, Yan yung bahagi ng pahayag ni Senator Tolentino, ang chairman ng Senate Blue Ribbon Committee.
Pero ito naman si Senator Coco Pimentel ay nagsabi na hindi raw pwedeng tapusin o i-terminate ang pagdinig hanggat hindi dumadalo para matanong itong si E.S. Vic Rodriguez. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinasa nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Samantala, 2 linggo na ang matapos ang unang pasukan sa face-to-face classes. Ano kaya dito ang assessment initially ng ating Department of Education, ang dagdag nilang pagbabahagi ng mga impormasyon. May mga balita pa niyan si Bombo Marlene Padiernos. Elmar Bombo Ever, iniulat nga ng Department of Education. Bombo Marlene. Sige. Babalikan kita dyan. Ano? Bombo. Oh, go ahead. Okay. Alright, unuulat nga nitong Department of Education na naging maganda at wala naging major at untoward incident ang naitala ng kagawaran sa unang 2 linggo ng balik eskwela dito sa ating bansa. Ipinahayag yan ni DepEd spokesperson Attorney Michael Powa sa ginanap na joint press conference ng DepEd at Office of the Vice President ngayong araw. Ayon kay Powa, batay sa kanilang general assessment ay maganda ang naging feedback ng mga regional offices hinggil sa nagpapatuloy na sitwasyon ng muling pagbubukas ng face-to-face classes dito sa Pilipinas. Ito ay sa kabilangan ng maraming mga problemang kasalukuyang kinakaharap ng kagawaran tulad na lamang ng kakulangan sa silid-aralan, sa mga infrastructure, pasilidad at marami pang iba na tiniyak naman niya natutugunan ng ahensya sa mga susunod na mga panahon. Kaugnay niyan, pakinggan pa natin yung bahagi ng naging pahayag ni DepEd spokesperson Attorney Michael Powa. Well, again, maganda naman po ang nagiging feedback mula sa ating mga regional offices. Wala naman pong major or untoward incidents na nangyari sa mga nakalipas na araw. At dahil dito, nagpapasalamat din po kami sa suporta na binibigay ng ating local government units. Maliban po doon, ang latest enrollment natin as of August 25 is already 29.4 million learners enrolled. So we have definitely exceeded yung assumption natin o yung target natin na 28.6 million. Ganun pa man, as I've always said in previous interviews, kahit naman po na nasasabi natin na generally maayos ang nagiging pagbabalik eskwela, we also recognize na marami pa rin tayong mga problema, lalo na yung mga perennial problems na nandyan na even pre-pandemic. Yan ay yung bahagi na naging pahayag ni DepEd spokesperson Attorney Michael Powa. Samantala, narinig natin na Bombo Elmar, Bombo Ever sa naturang pahayag ni Powa na nabanggit niya na nalagpasan na nga nitong kagawaran ng DepEd yung kanilang target na 28 million na mga enrolled learners ngayong pasukan. Dahil sa kasalukuyan ay nakapagtala sila ng nasa 29.4 million na mga mag-aaral na nakapag-enroll ngayong pasukan. Live mula dito sa bahagi ng lungsod ng Makati, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Naman tayo ng update hinggil sa ginagawa ngayon na budget briefing and deliberation ngayong araw dyan sa DILG at gayon din sa magiging pondo ng PNP. Alam niyan sa pagbabalita ni Bombo Annalise Soberano. Nakasala ngayon ang Department of Interior and Local Government o DILG sa pangunguna ni DILG Secretary Benhur Abalos sa budget briefing and deliberation na pinangungunahan ng House Committee on Appropriations. Nasa mahigit 251 billion pesos ang proposed budget ng DILG para sa 2023. Mas mataas ito kumpara sa 2022 national budget o budget na nasa mahigit 249 billion pesos. Sa nasabing budget, 10 ahensya ang paghahatian sa nasabing pondo. Ang PNP ang siyang may pinakamataas na pondo na mabibigyan na nasa mahigit 191 billion pesos. Batay sa budget proposal, mahigit 1 bilyon ang nadagdagan sa budget ng PNP para sa 2023 kumpara ng kasalukuyang taon na budget na nasa mahigit 190 billion pesos. Sumunod dito ang Bureau of Fire Protection ang 26 billion pesos
Pangatlo ang BJMP na may budget na mahigit 22 billion pesos habang ang Office of the Secretary ay mayroong lamang budget na 6.7 billion pesos. Bumaba ito sa para sa susunod na taon kumpara sa kasalukuyang budget sa 2022 na nasa 7.2 billion pesos. Samantala, tiniyak naman ni Secretary Abalos na ang pondo na ibibigay sa kanilang ahensya ay gagamitin nila ito wisely and judiciously para makamit ang thrust and priorities lalo na sa pag-enhance sa capacities ng mga LGU sa pagbibigay serbisyo publiko, palakasin pa ang socio-economic shocks at ang impact ng COVID-19 at para ma-institutionalize na din ang LGU preparedness and resilience to disasters at pag-manage sa mga nararanasang krisis. Siniguro naman ni Abalos sa mga House members na ipagpapatuloy ng ahensya na maging efficient and effective sa pagpapatupad ng reforma. Mula kamera, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Ang iconic Danish rock band na Michael Learns to Rock balik Pinas sa buwan ng Oktubre. May chika dyan ng Star FM Baguio. Babalik sa Pilipinas ang legendary soft rock band na Michael Learns to Rock ngayong Oktubre para magtanghal sa 3 mga lungsod sa bansa. Sisimulan ng banda ang kanilang Philippine Tour sa October 26 sa Araneta Coliseum, sunod sa October 28 sa Cebu at sa October 30 sa Davao. Samantala, sa una nang naging exclusive interview ng Star FM Baguio kay Yasha Victor, Michael Lenz at Carl Wancher ng MLTR, noon pa lang ay inamin na nilang nais nilang bumalik sa bansa at pinuri rin ng banda ang kanilang mga Filipino fans. The thing about the Philippines is that our fans there are so fantastic. I mean, they're really enthusiastic and they are so excited to meet us when we get there. They're very expressive and we can feel their energy as soon as we land in the airport almost. So I think there's been so many fantastic experiences with the fans in the Philippines. Tinig ng Michael Learns to Rock sa naging exclusive interview ng Star FM Baguio. Nakilala ang MLTR sa kanilang mga hits na 25 Minutes, The Actor, Out of the Blue, at Paint My Love. Hello, the Philippines. I'm Yasha. I'm Mikkel. I'm Kor. We're Michael Learns to Rock. You are listening to Star FM. It's all for you. Basta Radio Bombo. See you. Balita mula sa 89.5 Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Simon nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo ka Star Nation, ang Christmas celebration nga sa Pilipinas ang pinakamahaba sa buong mundo. Kung kaya naman, sa simula ng ating countdown, 115 days to go bago ang Pasko. Yan po ang kabuuan ng ating Bombo Network News at live nationwide, worldwide. Kami po ang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombil Maracol mula po sa Bombo News Center Makati para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Alas 12. Balik na diri sa pagpangalagad sang Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Oy, sa aton sining mga kabombo, Huwebes na kita karon sining adlaw, subong adlaw ginatipon karon sa aton sining iyang mga sang aton sining Bombo Patrol ang inyo sining mga entry sa out of town sa mga kabanwanan sa probinsya sang Iloilo. O kung wala makahingagaw o kung nakalabay na dira ang patrol sang Bombo Radio sa inyo sining banwa, hindi ka mo magkabalaka kay pwede pa ka mo makahulog sa inyo sining mga entries para sa aton sining enhanced suwerte sa palengke promo ng Bombo Radio at Star FM. Bali-baling pa premyo na may cash siyahan pa. Week number 5 na kita karon 6.5 million pesos total cash siyahan nga panagtag. Sa pinakabunga nga promo sa radyo nga nagahatag sa bali-baling pa premyo na may cash siyahan pa. Pwede ka mo din makahingagaw pahulog sa stasyon sa Bombo Radio sa Dropbox Center mismo sa Bombo Radio kung nakaagi na dira ang Bombo Patrol sa inyo siniyang area.
Sa aton sini nga mga kabombo subong iyang enhanced swerte sa palengke promo 2022 sa Bombo Radio kag Star FM. May 3 ka pamaagi agud nga magdaog ikaw. Sang balde-balde pa premyo na may cash siyahan pa. Una nga pamaagi agod sini nga ikaw ang magdaog sa nga linibong nga cash siyahan. Kag balde-balde pa premyo amo ang Studio Draw. Sa Studio Draw may 3 sini ka mga tagdaog nga mga baton karon sang 5,000 pesos ka cash plus 1,000 pesos worth sang gift pack sa first prize, second prize 4,000 pesos ka cash kag 1,000 pesos ka valor sang gift pack. Samtang ang aton nga third prize winner magabaton sang 3,000 pesos ka cash plus 1,000 pesos worth sang gift pack. Ikaduha nga pamagi agud nga ikaw ang magdaog sang kashiyahan kag balde-balde pa premyo. Online activation, panami-nami disenyo, patahom-tahom disenyo sang inyong sininga Tiangge, Sari-Sari Store ukon Mini Grocery Store. Gamit karon ang mga proof of purchase ukon mga sponsor products ang enhanced swerte sa palengke promo ng Bombo Radio at Star FM. Ika-3 sininga pamagi of dali lang gid bumbutsam pila na premyo sa aton sininga online activation. Jutayan ko lang malipatan no. Pero ang premyo yaway na ginakalipatan nga ipanagtag kada Lunes sa Studio Draw kag online activation. Online activation kita first prize magabato na sang 3,000 ka pesos plus 1,000 pesos ka valor sang gift pack. May duha pa kita ka consolation prize winner nga magabato na sang tag 2,000 ka pesos plus 1,000 pesos ka valor sang gift pack. Ika-3 na karon nga kay gayunan nagud nga magdaog ikaw sa enhanced swerte sa palengke promo ng Bombo Radio at Star FM. Ang aton sini nga palengke on ground event sa Sabado, Setyembre 3 sa aton sini nga mga kabombo ha. Hindi ka mo malipat sa mga taga-distrito dira sa Haro. Dira ang aton sini iya nga palengke on ground event sa Haro Big Market. Sa Haro Big Market kita kita dito temprano pa. Las 6:30 tungtong las 7 ara na dito ang team sang Bombo Radio ng Star FM. Magadulong sa inyo sang kalingawan. Kasasadyahan kag balde-baldeng pa-premyo na. May anom ka tagdaog sang tag 500 pesos ka cash kag 500 pesos ka valor sang gift pack. May cash prizes man nga nagahulat para sa aton siniya nga tagdaog sa mga pahampang sang Bombo Radio. Hilabi pa ining ginabantayan sang tanan kag ginapreparahan man sang kadamaan ang aton sini nga Video Okay Challenge, brand new t-shirt from San Miguel Pilsen. Kag iban pa nga mga sorpresa nagaulat sa inyo sa aton sini nga palengke on ground event. Mombansa may intra naging kuya sa aton sini nga mga kabombo. Why man niya sa may nagapugong sa imo nga mag-intra kag ang sekreto sina dire bala mo kung ano papisan-pisan kag padamo-damo lang niya obra sang proof of purchase o kon sang sang ginatawag sa imla entries. Week number 5 kita sumong. Week number 5 yari ang mga produkto nga dapat sini nimo tipunon kag sa tagsa ka matag adlaw amo man sining ginagamit aton sa sulod sang panimalay gani hindi mabudlay tipunon ini sa tagsa ka magluto kita kag ang aton sini nga linuto dapat saburuso mananam kag sus Maria kag Josep mo na mahal nila nga do pati pinggan dilapan mo bla sa kanamiton sang sabor magamit kid sang Silver Swan sukang puti 1 pouch o kon paper label sang Silver Swan ang nagahulat sa akon sini nga sudan mo ni Bombo Chris chicken pork adobo nga gibutangan sang Silver Swan namakon mo na nanam Bombo Chris pauna lang na silang sa ibabaw sang tinigang kay nami niya isamo sa dukot mo ang sabaw nga may sabaw sa adobo nga malamala na may sabaw pa. Butangan mo na ihaplak mo na sa dukot mo. Sus Maria kag Josep ko nang kilala ko pa sa syudad dukot na meg. Tikon magpabanwa kami itip Hindi na. Amo na yung kanamiton na mo. Bisan mga pinaksyoan kag pinamalhan. Gamitan mo sa Silver Swan. Sos, Maria kag Josep po. Gamay lang hugas ang kaldero. Limpyo na. Kay patinukot. Hindi kasalbar. Silver Swan. Walang labis. Walang kulang. Na linamnam. Orokan. 1 sticker kun kupon. Sang Orokan. Ang mga amigo ko sang nagligan to, hindi sila sugiray sang mga gamit nila sa ila sining balay.
Siling ko, ang akon sini nga gamit ya, gin panubli ko pas kalululuhan ko. Yan nga gamit siling ko ang urukan organizer. Hasta subong niya, bakod pa. Kaya tiurukan mo. Sa urukan, maayos ang buhay mo. Bumutsa, mabakal man ko na. Di ko pwede ka bakal sa urukan. Kadto ko toblas Pure Gold, sa Pure Gold Haro, Pure Gold Pavia, Pure Gold Uton, o kung sa Pure Gold Barutak Nuevo. Bakal ka tos Pure Gold sa urukan, o kung mag-grocery kas Pure Gold, maka 300 pesos ikaw nga resibo, o kung pataas, isa na ina, ka proof of purchase, kag sarang nimo mapasakop sa enhance. Suwerte sa palengke promo ng Bombo Radio at Star FM sa Pure Gold. Always panalo ka! Lifebuoy, now in the Philippines. May nagmuno sa ako niya, bumbutsang fan kagid guro sang Katniel, no? Fan man kuya sang Katniel o kun hindi, pero ang pamatuod iya, para magdugay inyo sining relasyon, manghugas ka sang Lifebuoy. Lantawablas Katniel, si Katniel, lantawablas Catherine Bernardo, kaya nga panghugas ka Lifebuoy. Tikon-tinoy ni magbulag siya si Wayne Yagana, magbulag siya si Daniel Padilla. Sa aton sini mga kabumbo, ang Lifebuoy, ang relasyon, way gabulagay, pero ang bakterya, mabulag niya sa lawas mo. Kung makapangabon ka sa Lifebuoy, Lifebuoy, 1 sticker kun coupon, sang Lifebuoy, isa na ka, proof of purchase. Lifebuoy, now in the Philippines. Sa aton sini iya nga mga kabumbo, sa bisan diin ka lang magliso sa karon. Kalabanan kag do halos tanan ang mga ilimnan ang ginaserbi nila San Miguel Pilpilsen. San Miguel Pilpilsen, sarap laging kasama. Isa katansan, isa na ka proof of purchase. Our Florete Pawn Shop and Jewelry, your diamond and pearl house. Isa ka kupon sa tagsa isa ka gatos sa pagbakal sang alahas o konrilo sa pagprendaman sang item. Kaya ang iban dira sa aton sini nga mga kabumbo, medyo nagapropinot ang financial status ba? Financial status. Tikon may singsing kada, may relo ka, may relo, may singsing kada, may aritos ka kung kulit. Prinda ta na Sar Florete Pawn Shop po. Pag prinda mo, may 20,000 ikaw be o 2,000 be. May 2,000 ikaw nga prinda dito. Ibinti man nakabilog nga kupon, dako na tsansa mo nga magdaog sa enhance swerte sa palengke promo ng Bombo Radio Star FM. Daog ka bising kumel, or bisan 2,000 ang dagon mo, bawi ka na, pwede mo na ito magawad ayon. Our Florete Pawn Shop and Jewelry, your diamond and pearl house. Sa mga kabumbo naton subong nagauso ng waterborne diseases sa aton sini mga kabumbo. Now, pero para nga madipinsante aton sini nga kaugalingon, dapat pabaskugon taton nga immune system. Sed Panyawan, 1 empty blister pad sang Sed Panyawan, basta Sed Marketing, tatak, magaling. Sa aton sini nga mga kabumbo, sa mga wala nangin mapalaron sa week number 1, week number 2, 3, 4, sa palabuton sini nga week number 5, 6 kag 7, hindi ka mo magkabalaka. Kay base ang swerte nyo, wala pa dira. Base ang swerte nyo, ara sa Grand Draw nga ang hiwaton nato ng Grand Draw sa palabuton sini nga Setyembre 24. Sa Grand Draw sa aton sini mga kabombo, first prize 20,000 pesos, second prize 10,000 pesos, third prize 5,000 ka pesos. Kag may 5 pa iya katagdaog sa consolation prize naton sang tag 2,000 ka pesos kada isa. 2,000 ya premium na nito nila sa iban mo. Ato nyo consolation prize lang ni. Kag ari pa gino, bubukres, pagkita ta na bla. Ang mga winners na diya, tuod-tuod. No? Ang mga nagapasakop, amo man iyang nagadaog. Kag ang mga winners, lihitimo, but sila white talang yung pampudyot, skilidalan, hindi niya bayaw sang empleyado, no? Pakaisa, pakadua, pakatlo, pakaapat, pakalima, pakaanom, pakapito. Basta paryente Hindi na diya. Lihitimo niya nga nagapasakop, amo yang nagadaog di. Sa aton sini mga kabumbo, kapag daog nila premium nagaulat na kadaan sila, naisip dayo nila. Pinanid-panid kung 5,000 dati medyo lawig-lawig magawa isip ya 1,000 ka pesos, 2,000 ka pesos, ginapakita tada iya. Para nga mapasiguro naton sa mga tagpalasakop nga way sang hukus-pukos, matutuod nga winners ang mga nagadaog kag
ang aton sini nga premyo, ang premyo iya sa promo sa Bombo Radio ang nagahulat sa winner, hindi kay ang winner ang nagahulat sa premyo. Ang oras naton 42 minutos na nakaligad sa takna sini nga las 12 sa aton sini nga pagpanumalik ka banwa. Check naton ang linya karon sa aton sini nga alkalde. Masubo-subo nga balita na dugangan pag-idiya sang tatlo ang napatay bangod sa acute gastroenteritis diri sa syudad sa Iloilo. Ang city government may lihok na. Ang unang lihok ti ginpasarado ang mga wala sa business permit ng mga water refilling stations. Mangkuton ta mga alkalde tay kung ano plano niya sadtong mga nagpositibo, no? Nga may mataas ka coliform level gin-chekyar sa sanitary inspection team sa City Health Office ng mga water refilling stations. Lakip na diri may latest na update kita. May kantanan sa gastroenteritis nga pamalatian, no? Kag subong man balikan tatong Rizal Estanzuela may pinakadamo nga kaso sa acute gastroenteritis. Ini kang iban pa nga mga balita balikan ta sa paday nga pagpalayag sa bumuwaray sa udto pagkatapos sa pila ka importante nga mga panumdum. Ang oras sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea. Ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos. Ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress, kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Pirmi kabala nagapanguyab, ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Lapnago na ang mga nagalakta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi gilayon magpati sa mga impormasyon nga imo makit-ana, ilabi na online. Sa halos tanan nga prutas nga aton ginakaon sa masami ginahaboy nato ng ilaliso. Apang panom dumaliwat kay may liso sang paborito mo nga prutas nga dapat hatagan mo sang tsansa nga buligan ang imo ikayong lawas. Ini amo ang liso sang abukado nga suno sa National University of Singapore. Nakit-an nga mayara sang 70% sang antioxidant content. Ang incredible fiber content nga may upod nga natural oils, vitamins kag minerals ang makabulig sa pag-improve sang digestion, naga-reduce ang inflammation kag naangot man sa paglikaw sa development sang cancer cells.
Ang liso mahimo mo nga kihadon kag tuktukon kag isimpon sa imong nga pagkaon o kun ilimnon. Sunod kay Dr. Tom Wu, isa ka physician nga ginpasidunggan sa American Cancer Society kag United Nations, nakumpirma niya nga ang liso sa avocado nagatanyag sang most intense amounts sang soluble fiber. Ang soluble fiber nagabulig sa pagkakasang cholesterol sa cardiovascular system, gani makabulig ini sa paglikaw sa heart disease, heart failure kag stroke. Ang intense bursts sang antioxidants sa avocado nagabulig sa pagpanubo sang oxidative stress nga tugas ang harmful UV rays sang adlaw kagamuman sa pollution kag chemicals. Makabulig ini sa pag-reduce ang visible signs ng aging kag naga-rejuvenate ang tone kag condition sang skin tissue, gani mas young looking ang imo nga panit. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit sang aircon, agud nga mabuhinan ang init nga ilang nga nabatyagan. Apang nagpaanda mang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Ang cabbage o kun repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming nga naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yari ang pila ka brain benefit sa paghampang sini kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chess ang may mas manubo nga tsansa nga mag-develop sang dementia. Paathag ni Dr. Robert Friedland, isa sa authors sang pagtuon, ang unused brain tissue ang nagaresulta sa pagkadula sang brain power. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Sunod kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sang electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away. Agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Ang sesame kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals, kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol, bagod nagakontain ini sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes.
Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong nga dugo. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo nga hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang vitamin B3 nga nagabulig sa cell communication kag new cell development agud nga ang cells maka-recover gikan sa physiological stress. Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho? Matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos ug sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan, mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunog kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang aton nga nervous system sa diin nagapatas ini sang feel-good brain chemicals kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Sa tunga sang padayon nga pandemya, masami nga nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili na mataas nga immunity agud maangkon ang masanyo nga ikaayong lawas. Apang wala sang dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhay-tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Hindi lamang sa genes o kuntugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon, ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon, ang particulate matter o kunang particle pollution ang makatugas ang health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Hibaloa mga non-essentials nga mga butang, kaangay sang entertainment kag pagkaon sagwa o kon sa restaurants. Isa man sa pinakamaayo nga himuon agud nga makakinot ikaw sang kwarta amo nga mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kun para sa diin o kun para sa ano ikaw nagakinot.
Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatuga sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbag-o sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabug-usan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kung tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman ka manubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, ganing ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Pilion nga maggamit sang electric fan sa baylo nga aircon. Dapat organisado ang sulod sang ref, kag buksan lamang ini kung kinahanglan. Limpyuhan sang masami ang mga appliances, agud mapreserba ang kapasidad sini. Husloon sa saksakan ang mga appliances nga wala ginagamit, amuman ang mga gadgets pagkatapos nga mag-charge kag full battery na. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Bangod manipis ang panit sa lip area, kung ma-expose sa adlaw, nagaitom gid ini. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kada Enero, ang mga Pilipino sa bilog nga kalibutan ang may ara sa kahigayunan nga mag-upod. Mula Iloilo, Philippine Standard Time, 1 minuto o kon impunto launa. Nagdangat sa aton sining nga pagpangalagad diri karon sa Bomboanay sa Udto. Balik na kita sa gihapon, kaupo ni mo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa aton sining nga mga kabombo sa dugang nga mga balita kag impormasyon. Si Mayor nagpagwa sang official statement sining lamang adlaw may kantanan sa pagpasarado sang 3 sining ka mga water refilling stations diri sa syudad sang Iloilo. Ining kasunod mga kabombo nga natukiman nga wala ini sila sang business permit. Lakip na diri karon mangunsayo man kita sa alkalde. Ay do hindi mayong balita, isa ka siyam ka tuig ka bata ang ginbawian man sang kabuhi bangod sa acute gastroenteritis. Kagang mando sa aton sining alkalde nga ang mga job hire ka mga kontraktual mayara sang quarterly nagkakadapat nga magsumiter sang ila sining mga drug test result. No, para nga mapasiguro nga drug-free ang mga empleyado sa Iloilo City Government. Ilagi lamang ang mga topiko karon nga aton sining iga-plastar diri with Mayor Jerry Treñas. Diri man sa pagpalayag sa Bombo Hanay sa udto sa TYFM Bombo Radio Iloilo. Ang City Health Office nagsapol kag may update sila nga pagwa man diri. May kantanan karon sa sining dugang nga kaso sa acute gastroenteritis. Nagkagadugang nga mga impormasyon tuhoy sa sining 3 kaiban pa nga naggadugang karon nga mga kaso
ining tatlo so now hibalon ta kon nung latest diri nga datos ang City Health Office kag may tatlo sini nga nagdugang nagtaliwan o kung ginbawian sang kabuhi bangod man sa sining acute gastroenteritis. Diri man sa aton sini nga pangalagan. Ang oras naton 2 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Panay ka mong nagapamati sa pagpalayag sang bombo hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo sa gyapon ka primo imolaga nimo ang kurman Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa aton sini karon iya nga mga kabombo sa iban pa nga mga balita diri sa aton man iya nga pangalaga. Luwas kay Jose Marichan karon sa aton sini nga mga kabombo ginpagi naman kabalo naman kamus batasan sa Pinoy. Problema naton ginapagi lang sa yuhom-yuhom. Hindi mala bombo Crisilugo. Damo naman sa mga nag-post diri karon nga nagakangawa matapos ang Kalamay may shortage sa Mumbai. Matapos ang shortage sa Mumbai may shortage ang asin. Pagkatapos ang shortage sang asin, ang DA nagpahayag diri nga may shortage naman karon sang garlic, bawang ukon ahos. Apisar nga kun matuod ini, hindi apareho sa Kalamay nga artificial ang shortage. Kung matuod nga way na sang may shortage kita sa Mumbai, may shortage sa asin, kag may shortage man niya sa ahos. Iban sini naton nga mga kabumbo nagakangawa dire. Nga man, kay base ni mangin sa buruso ilang linuto, hindi gakangawa kay base i-take over kita sa mga aswang. Iti pangontra sa aswang asin kag ahos mo. Ang Mumbai epektibo man sa aswang bumbo Crisao. Sa pagkabalokong Mumbai epektibo sa hapo. Natuwa bala ko kay nagakaon ko sang priskang Mumbai kina kihad-kihad ko. So pardo ay nako nahapo subong. Nahapo lang ko kung ginalagas ako Di ba? Ginalagas ako, magdalagan ako. Di mahapo gimana. Sa aton sini nga mga kabumbo pero kung ay malang do ay man ta ginahapo Oras 5 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Diri man sa aton sini nga pagpangalagad sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby no sa aton sini mga kuturan. Nagaring lang ang numero sang aton sining alkalde. No? Basi may mga staff dira si Mayor nga ano? Okay. After 2 minutes. Tidugay guro 2 minutes. Sa mga staff na ni Mayor nga nagapamati upon siya, kuita na si Liog ako kuwait kay Mayor. Wala, Mayor, mubutsam to tawag na si Mo. May interview ko to siya. Anyway, sa aton sino mga kabombo, standby man iplastar pasunuron tani si gangot-angot malang balita ni ni Bombo Angel nga may kang tanan man sa sining update from the City Health Office. Kag subong manang sa kay Bombo Jomar ang Rizal Estanzuela gito amo may pinakadamo sining nga kaso sang acute gastroenteritis. Sa aton man sini kanon iya nga pangalagan. Standby sa aton sini nga mga kuturan, i-check na naton sa dili madugay. Diri man sa aton sini nga pangalagan si Mayor Jerry Treñas naga-set up lang way kontra chimpo sa aton sini kanon iya nga mga kabumbo. Diri man sa aton sini nga pagplastar sa nga dugang nga mga balita kag impormasyon kinabantayan ini karon sa aton sini mga kuturan may kantanan sa latest update may kantanan sa sining gastro or acute gastroenteritis. Okay? Sa aton sini mga kuturan ara na ang aton sini nga alkalde diri karon sa aton sini nga linya diri man sa Bombohanay sa udto sa aton sini karon nga pagpangalagan. Acknowledge naton ang linya karon ni Mayor Jerry Treñas. Mayor, good afternoon. Si Bombo Chamini, live ikaw sa Bombohanay sa udto. Makita ka man sa Facebook page sa Bombo Radyo Iloilo Subong man sa YouTube channel. Of course, live ikaw sa 837 kHz sa aton Cinema Radio Dial. Mayor, good afternoon. May nga pong gid Bombo Cham kag sa aton tanang tagpalamati kag mga viewers, may nga pong gid sa tanan.
As of the latest, Mayor, ang imong alihok, may 3 na ka mga water refilling stations diri sa syudad sa Iloilo. Ginpapanawagan nimo sa closure order kay man why sila sa business permit to operate, Mayor Trillanes, sir? Yes, 3 na ni ang papanaogan sa closure order. May 6 na kita ka refilling stations nga waay naka pasar ang ilang water quality test. Ginpasiraman na sila until nga may ara sila compliant nga water quality test. Ang cases na nagsaka na sa 228, talin sa 90 lang siyang nagligad nga adlaw. Ang patay subong nakalabot na sa 7, no? And may dugang nga mga confirmed nga cholera. Nag-alabot na ang mga swab nga ginobra sa aton nga mga medtech. Muna nga liwat-liwat kita, dapat ang tubig nga imnon na pabukalgid at least 2 minutes. Mabakalgid sa mga refilling stations nga compliant. Nagpapanaog ako sa executive order nga monthly na ang testing. Mabakal pa kita sa dugang nga mga test kits para sa water quality para nga kita makatest man. In the meantime, ang tanan nga mga water refilling stations gina orderan ko nga mapakuha sa ilang sample sa tubig sa aton nga mga sanitaryo para nga mapatest ini sa accredited nga mga laboratories, no? So far ang aton nga ginabaton ang iya sang Metropac kag iya sang MIWD nga ginapatestingan. Okay, gipatest man ni naton, Mayor, ang halin ang ginabaton naton nga tubig, halin sa water distributor naton, ang Metropac and DMIWD. Yes, ginatest na and so far nakapasar sila sa water quality test, no? Hasta gani ang akon diri nga tubig sa akon nga opisina nga ginabaklan man namon daw ay man to kapasar sa water quality test. So pangita naman kami sa tubig nga mabakla namon para diri sa opisina ko. Alright, Mayor, magluwas ni sa 3 ka mga water refilling stations, CDI Water Refilling Station, Agua Bendita Water Refilling Station, Aquabest Water Refilling Station. You made mention nga may 3 pagin or 6. 9 ang kabilugan or 6 lang gid, Mayor? 9 tanan kay ang 3 ni way gid ang permit, no? Amo na. Nag-mute si Mayor Trillanes. Okay. Standby no sa aton sini nga mga kabomoday ligid. Balik-balikan naton ang linya sa aton sini nga alkalde. So all in all, may ara sang siyam na ka mga water refilling stations ang ginapasarado. Balikan ko si Mayor Trillanes. As of now, 9 liwat, Mayor, ang napasarado na naton nga mga water refilling stations sa syudad. 9 na because ang way kapasar ginpasiraman to until such time nga makakuha sila sa compliant water quality test. Alright, Mayor, 12 million pesos nagikan sa emergency response fund, ipamakal sang bulong, kag iban paging mga kinahanglanon. Pero Mayor, we are looking sa long-term solution. May ara man bala sa kinalantaw ang city government in terms of long-term solution para nga hindi na kita ma-encounter later on sa kasubong siningang problema pa? Ang punta ni Bombocham, ang long-term solution is really pipe water to each of the households, no? Amo na ang long-term. Kaya kung pipe water na sa mga household, madula ma-avoid ta ang possibility nga infected infection nga halin sa iban nga mga lugar, no? Ikaduha, ginatun-an ta na subong mabutang kita sa mga communal toilets sa lugar nga pwede kita. And galibot na to subong ang city engineer
para nga mapangitaan sang lugar, no, especially ang dira halin sa Rizal Bonifacio sa Baybay kay tanana duta sang NHA sang una, so wala issue para magbutang kita dira sang project, no. We will come up with communal toilets nga dapat malimpyuhan permi, no. Hasta gina dira sa Rizal Estanzuela kag sa Maria Clara. Kung diin ang lugar nga pwede kita kabutang sang communal toilets nga i-dislodge na permi regularly para nga may katuan ang tao kag ma-avoid ang contamination sa ining water supply. Tapos ang isa pa gid amo ni ang aton nga drive nga pangdakop sang ido. Yes. Kaya sa report sa akon nagasamo ang iyasang ido kag iyasang tawo nga igko sa iban nga mga barangay amo na nga nagasulod sa ila nga bubod. Alright. Mayor, sa tagsa ka local government unit, abi, ang very vital gid duha mo nagapangunagi ni permi nga kinahanglanon naton electricity and water supply. Now, na-mention na ganini mo long-term solution, but amo ini ang pinaka the best gid siguro nga pagahimoon nga mabutangan malinyahan ang tagsa ka panimalay. May talks na bala ikaw with the Metro Pacific para nga mangin posible ini, Mayor Trenya, sir? Well, sige, obra sang Metro Pacific sa linya, ang problema isa pa gid ang supply, no. Kahit limitado ang aton supply sa tubig. And that is why we really have to talk to Metro Pacific and MIWD so that they will be able to get more available water. Kahit bisan maglinya ka mumutsam kung why ka supply sa tubig, why madapon magwa nga tubig. No? Ang gina-distribute nila kulang guro kay ang supply, Mayor, sa nahimaluan ko kag na-inform kami din sa Flow Water Resources Iloilo Incorporated, awa man niya kuno problema sa supply bisan mag 50,000 cubics per meter pa kada adlaw, Mayor, masarangan sa nga flow water. Ang diferensya kuno is 20,000 lang gid ang mabaton sa Metro Pacific, Mayor Trenyas. Oo, kay ang tubo gamay. Yes. Okay, so dako nga pundo ang kinanlan, and that is also the reason why ang MIWD nag-joint venture sa Metro Pacific. Kaya kung MIWD lang, why sila sa financial resources para magasto sila. Alright, kabay pang mapadasing-dasing man sa Metropac, Mayor, ang ila sining mga pag-lay down sa mga pipes kag subong man malabot ang aton sini nga target, no, nga tagsa ka puluyan may ara sang kaugalingon sini nila iyang linya para nga hindi na kita makasalapo sa mga kasubong sini nga problema pamalatian, Mayor Trenyas. Actually, Mumutsam, ginabuligan ko na gani ang Metro Pacific even with the permits, no. Kaya balaan mo kung mag-agi sa National Road, maagi na sa DPWH. Kung mag-agi linya nila sa aton diri nga local roads, maagi diri sa aton sa city government. So ako ginabulig na gid personal kay balaan ko. Ako kay sintigid ko nga kinahanglan gid ang potable water sa kada panimalay. No? Yeah. Ang isa pa gid ka rason na Mumutsam, because of the scarcity of the supply of water, gabakal lang aton pumuluyo sang tubig halin sa naga-deliver na sa drum. Hindi kita kabalo sina kung ano ang quality sang tubig dira nga halin sa drum. Okay. Alright, so noted man inatanan na Mayor Trenyas, sir, ang aton sini nga mga kabombo siguro is wise enough nga maghalong gid sa sini nga matinyon hilabi pa nga nagsaka ng kaso sa nga mga waterborne diseases. On the other hand, Mayor Trenyas, may ara ka man gin pagwa nga announcement nga gina-require nimo tanan nga mga job hire kag kutob man sa mga contractual employees sa city government nga mag-submit gid quarterly sang ila sini iya nga drug test
Mayor Tanyas? Yes, kay balaan mo ang tanan tang job hire ng contractuals antes ni sila i-renew nangayo kita sang ila nga negative nga drug test, no? Pero after nga makasubmit sila, kung nag-aumbra na sila, why kita kabalo kung ano ginaumbra nila? That is the reason that we are coming up with this quarterly drug test. Kag ginalantaw man naton sa syudad kung ano maumbrata base nga kita na lang mismo mabakal sa test kits kag hasta ang aton nga mga regular employees i-test naton at random. Alright. As of now, ang expenses, sino mahandol, Mayor? Iya ka jabar kag contractual employees? Ila na sang job hire kag contractual employees. Alright. Sige. Mayor, for the last time, sa atis ka kung magbabuya si mo, message ni mo sa mga pumuluyo naton diri sa syudad sa Iloilo regarding karon sa sining paday nga pagtaas ang kaso sa cholera and the acute gastroenteritis sa Mayor Trenya, sir. Ang syudad subong kapanghatag na sa chlorine granules, no? May ara man na measurement nga pwede ta mausar brief ang tanan nga BHW kung paano kita mag-usar sina and sige panagtag sina, no? Para sa kabaranggayan ta para nga ma-chlorinate ang tanan nga tubig para mag-safe. At the same time ginaliwat-liwat agad ang tubig nga imnon dapat pabukalan gid at least 2 minutes nga bukal, no? Because ka delikado gid subong. May pila na ta ka cases nga confirmed nga cholera kag gasaka ang aton cases of acute gastroenteritis. Makuha ini sa tubig nga ginainom ta or ginapanipilyo ta or ginapanginaw ta or ginaluto ta upod sa pagkaon ta. Amo na nga ginaliwat-liwat agad, ginanan mapabukal gid sang tubig nga test naton usaron para sa paligo, para sa panghugas ng aton nga mga pinggan, para sa aton pangluto, no? May ara kita ginapa-prepare dira sa PIO nga advisory nga ginapangabay ko ang tanan nga AM kag FM stations nga sige-sigihon nila patukar para mapamatian gid sang aton nga mga pumuluyo diri sa syudad sang Iloilo. Maraming salamat, may hapon gid sa tanan. Mayor, may palagas lang ko. Mayor Trenyas, may palagas lang ko nga pamangkot magukulan ang dumduman. Sorry gid, Mayor. Ang mga ambulant vendors naton, Mayor, any advice or kawal sige may mando ikaw sa mga ambulant vendors? May meeting ko pod sa sanitaryo subong and isa na sa amon nga istoryan. All right. Mayor, thank you so much. May hapon sa liwat. Thank you gid kang may hapon. Alright, si Mayor Jerry Trenyas, kag dali naman niya sa Bombo Radio. Siyempre, bilang serbisyo publiko, no? From time to time, plastar man kita diri sa mga advisories naton regarding sa sining kung paano malikawan ang gastroenteritis or acute gastroenteritis and sa sining cholera, no? Mga maamo siguro ni pareho kayo, no? Pareho kay kagawad, Sidpre Kamaluna, bla Bombo Chris. Sa aton sini nga mga kabumbo ang iyablang gimpagwa nga daw poster type nga nagapakita dira sa kung diin posible makuha ang cholera or gastroenteritis or mga waterborne diseases, paano malikawan, no? Paano i-treat, no? Mga simple reminders but pinaka-importante sa aton sinikaron iya nga mga kabombo nga hindi lang niya dapat mambag ka lang nakita mo lang nga munido passing lang bala although magamay-gamay ini siya but siguro mahimo kita, no, sa aton man siniya parang ipakita naton sa aton sin mga kabombo. Makita niyo man sa aton sini nga Facebook page diri man sa Bombo Radio Iloilo, no, kung paano iya malikawan ang mga kasubong siniiyang pamalatian, no? Reminders ni from City Councilor Sidpre Kamaluna. Committee Chairman on
transportation? Tani health ni. Oh. Dapat sa committee chairman na sa health niya mahalin una mo. Oh. Doc Nick! Ay kita sang empleyado nga staff nga kabalo maghimo graphics sao? Oh. Sorry. Hindi na bubudon. Ha? Bubudon kita kasi kung hindi ka man maghimo graphics eh. Anyway, bisan din man lang yung mahalin ang reminders, importante nga maintindihan ta, mamalaan ta, kag aton sini nga tumanon. Sa aton sini nga mga kabumbo kay kung ano, manaya karon niya katahom sa imo sini nga graphics, no? Kag do ibali wala manaway man sa nga kapuslanan. Graphics na, kahit hindi mo unta. Kay kung isa lang, graphic. Standby sa aton sin makoturan, di nilang ulango karon ha, ang cholera and the gastroenteritis, acute gastroenteritis. Kay masobra na sin ang kaso as confirmed by Mayor Jerry Treñas, kag may nadugang nga pila ganito, 3 ka mga ginbawian sang kabuhi bangod man sa acute gastroenteritis. Bisan ang aton sining alkalde ang nakapatod nga may ara sang diferensya sa bahin karon sang water distribution facility orang aton sining water distribution utility. Ininggin combined force mga ni pero tindo lang alam ang kapon persa nila sa Metro Pacific kag MIWD sa aton sini makabumbo. Kung nagpromisa ang Metro Pacific nga malay down sila pipes, mamo sini mamo sadto, tumanan nyo lang. Kaya ti ara naman galiyo, bulig gani si Mayor Jerry Treñas. Personal nga nagabulig hambal sa alkalde niya. Personal ako gani gabulig mo mutsam. Kay kung mag-agi sa National Road, ti personal ako nagabulig sa Department of Public Works and Highways. Kung diri sa aton, personal ako nagabulig sa City Engineer's Office. Ti ginapahapos na gani isang alkalde ta ang mga proseso para nga makapadasig sa inyo sini nga trabaho to lay down pipes bag-o kag dalag ko. And even the mayor pahayag nga gamay nila tubo mo. Isla jud ako na araw-araw pa. Di ba? Sa aton sini nga mga kabumbo. Kung gamay na karon kag hindi kay go kag piliton ta basi magdugo bla. Di ba Ninoy Dante? Sa aton sini mga kabumbo dapat fit lang. Hindi man ugot-ugot, hindi naman masabit. Ay, tubo na istoryanta mo. Kay karon, kung mag-low pressure, sang tubig, sa aton sinamatag palamati, kag mag-agi sa tubo, nga may mga leak, o may mga buho, iban sina, ano lang, masamim lang masalapo, medyo sila nanay, pre. Tingita na to sa interior, kag umakron, ang gapiswet na karon nga daw may buho gamay, bugkusan na ka interior kag guma. Ang interior kag guma na kung kaysa, white tak balo kon pinulot na to sa nagdisponer, basing gin pulutan sa ginadisponeran niya, may ginaian to skillen postem la. Sa aton sini nga mga kabumbo. Isa pa gid sa mga nanutaran kag siguro inline man sa komentaryo naton diri sa Bombo Radio nga piho-piho na siruin ta ang sa water tanker deliver ni Bla. Mismo na yung alkalde na to na sa yan yung mga baba naghalin. Sinyati ining delivery bala bumbutsa mo ay takbalo kundi nahalin eh. So dapat ang MIWD, ang Metropac, kung sino man ang utok-utok na sa negosyo deliver tanker, untatin nyo na. No, kaya kung posibilidad nga kamo iya ang main contributor sa pagtaas sa nga kaso sa nga kolera, sa nga acute gastroenteritis. Lilin tokens yo. Ay na pamiyayaw Lilin tokens na ang ginatag mo bla. Pasalamat ka. Tokens of appreciation. Sa aton sini mga kamumbo. So, Maria kang Josep, ginayom yo. Amot na iya nga mga Pinoy mo. Kapibigin ko mga Ilonggo. Sadya lang niya permi mo. Tibisan
Masobra na siya ng kaso sa nga acute gastroenteritis kay may na-confirm na nga kolera. Agayuhom kita gyapon, bisan sa pinakasimple lang gani nga way kakatigang kay kiga paggabot mo sinyo bala way kakatigang lipat ka, hambalong ka sang utod mo. Sa janay kita ni Kron way ka pakatigang, tapos sige kay nanay Kron. Oh, sa aton sini mga kabumbo, di ba? Tapos nag-ulan be, tapos ikaw yun ang balan nga. Punpunanay nang hinalay ko kay ari pa ko di sa merkado ga pangumpra. Tapos way mo way mo punpon ang hinalay, hambalan ka sang utod mo nga. Tapos kikirong kay nanay sa janay, kikirong nga duwa karon. Way asang kasubo, way siyang kasakit, lunsay sadya mo. Oh, saka gasolina. Tapos 1 bar ka na lang. Ga-drive ka, gamba ka. Sa janay gini karon. Patyang gusto nga dala ni karon sadya. Oh, sa janay lang ya permi mo. Oh, pero this time we should take it seriously. Ang hambal sa katon sini alkalde sinya ang long-term solution sini dapat tubuhan na ang tagsa ka panimalay diri sa syudad sa Iloilo. Sa nambal ko na gani, tagsa ka local government unit, dapat mapasigurado ang duha ka mga mayor sini iyang nisisidad. Una, amo ang tubig. Primary gina iya sa aton sini nga mga kabombo. 7 kadlaw di kay inom tubig, patay ka mo. Ikadua, nisisidad ta naman subong ang kuryente. Timambal kami bumbutsam sa to gani kingki malangaw ano pagigiman nga petro hindi na kay brandya na ano gani iban sulo malang kingki ano pagigiman kandila malang ti buhi man tawaw ti subong yang pajimpo no lain na yang sitwasyon naton mo ang amo na yung istorya ti santo anay no amo na pero subong bangod man niya nga damo na investor, damo na may establishmento komersyal, damo na negosyo diri sa aton nisisidad ta ng kuryente. So therefore, dapat pasiguraduhon naton nga bastante kita stube. Sa Iloilo bastante kita katama stube, no? Oh, grabe bonfire pag iyang kilala ko. Grabe bonfire basta sa wayang lang ha. Nali yung mga bonfire ka sa ugsaran mo na karong kagaginikit-ikit ng inyong puluyan. Bonfire, kagison, kagin sa mga tupad, balay mo ba? Sinasiling ko na, subong iyang mga panyimpo, dapat pasiguradoon nato ng supply sa tubig. Supply sa tubig diri sa Iloilo, Manwa, why kita yan sa problema? Potable water, why kita sa problema? Magarantiya inaiya sa Flow Water Resources Iloilo Incorporated. As a matter of fact, sa nasiling ko na, and even ginambal ko rin sa alkalde naton, siling ko mayor, sa supply, why kita problema? Kaya nga, Flow Water Resources Iloilo Incorporated, makasarang iya nga mag-deliver sang 50,000 cubic per meters, or cubic meters rather, a day. A day. Sa aton sili nga mga kabombo. Ugaling kaya masarangan lang yung mabaton sang tubo sang the so-called combined force pero do lang yapon sa MIWD kag Metropac ti 20 ano lang ya 20 manilante 20,000 cubic meters lagi mabaton nila ti kay gamay lang nga tubo mo sa aton sini nga mga kabombo ti dapat amo sina ti ko nagpromisa man yang Metro Pacific nga sa pagsulod nila no ma-improve nila ang water distribution services ti kabay pa nga tumanon ini no kay ara man ang city government personal na si mayor nga mabulig sa inyo gani sa aton sini karon iya nga mga kabombo ginaremind ta ginaton sini nga mga kabombo nga dapat mangin sigurista kita hilabi pa sa mga ginakaon naton. Tubig, pagkaon, dapat pasiguraduhon ta nga limpyo gid ini. Kay dira na nagahalin ang mga balatian nga posible maka-infect sa aton kag ikalain sa aton sini nga kayong lawas Di ba? Sa aton sini nga mga kabombo. So sa karon, siyam na ginpasarado. Siyam ha, grabe ba? Grabe si Bumbot Siyam. Siyam muna siyam ka mga water refilling stations ang ipasarado diri sa syudad sa Iloilo. Bangod man ang iban nag-positive sa coliform sa aton sini mga kabombo kag ang iban ti wala sa business permit.
sa mando man sa aton sining alkalde, mangin monthly na ang testing or ang bacteriology test, no? Sang sining mga water refilling stations. Nagbalikan ko lang water tanker nga nakambal si Mayor mo sina kay mismo ang supply sang tubig sa Mayor's office. Mayor's office na yun why man kapasar sa bacteriology test. Ti base kung sa DND lang dabla Mayor nila na pangwa man ka gina-deliver na sinyo sa aton sining mga kabombo. Sa bahin naman sa mga mando sang alkalde nga ginakinanglan sang negative result sang drug test, tinagakadapat lang gid Mayor Treñas nga may kasubong sina quarterly. Mas mayo pa gid sa ulihi kung may testing center kita, no? Himuon ta monthly, no? Hindi lang sa mga jabhar, hindi sa mga kaswal, pati sa mga regular employees, Mayor. Madrag test kita. Nami pa gid ko hindi random no? Nami gid ko tanan gid nga regular employees bla. Ipaydalom sa drug test. Sa aton sini nga mga kabombo para balanta. Kung sino na bla permi bla mga mag-istorya bla pangusang gawa bla. Tao kagang mga do naggulpiada lalo nagrismo tsura ipa-drug test na sila. Kay delikado. Sos Maria Cagusepo. Ang oras 33 minutos sa kaligan sa takna sining alas 12. Si Bobo Chomar Villa, balikan ko na niya sining linya, no? Kay ang Rizal Estanzuela may pinakadamo nga kaso sang acute gastroenteritis. Jom sa report please come in. Na dugangan pagid ang kaso sang sining acute gastroenteritis sa may Rizal Estanzuela, Iloilo City proper. Ini ang gina-confirmar ni Kagawad John Mark Peralta, ang chairman sa sining Committee on Health sa may nasambit nga barangay. Sa karon nagdangat na ini sa may 27 ang na-record diri kun sa dinti 5 ang admitted, 4 ang active o kung ti panayon nakabatsag karon sa LBM kag nagasuka and the rest dere ang naka-recover na sa sining nasambit diri karon nga balatian. So ang lihok diri sa opisyalis sa barangay so ginapabilin nga nakasirado ang ining mga bubon nga nag-test diri karon sa bakterya nga nag-positibo diri karon sa may bakterya Bombocham kag ang iban nga mga refilling station o kanang refilling station sa barangay kati nag-positibo man sa coliform ang ginapasirduhan anay temporaryo, no? Kaya kung matandaan natin, 2 ka bubon ang nag-positibo sa E. coli bakterya, ang isa ka water refilling station kag ang vendo machine, no? Amuning hulog-hulog coins bla agod kati magatubo dara ang tubig nga ginabakal dara karon niya sang mga pumuloyo. So kay Kagawad ang isa diri karon na ginisugta nila nga nagakadapat karon nga makapasar sa test liwat ang ining mga nagpositibo antes nga mag-operate, no? So it means nga nagakadapat nga tinluan kung ang bubon ti dapat sagahan kag tinluan dara ang palibot sa ilang tawon kung may leak o kung wala, no? Kag ti para mapasigurado man nga hindi ma-contaminate kung may aragid man da karon nga leak nga ti nagahalin na pito sa piyak balay nga kontaminado man ang tubig, no? Amuman sa may water refilling station kag sa mga bendo masindera nagakadapat nga tinluan anay kag ipaydalom liwat sa test hasta nga ti mag negative ang ila diri karon nga resulta kay amo ni ang isa diri karon sa ginalantaw man nga dako nga problema sa barangay kay do mo ni ang ila sining source lang, no, sa tubig api ang bubon kag ang mga water refilling station adra karon sa may barangay kay kun lantawon naton diri Bombojam do halos 70% yet. So no, kay Kagawad ang nagagamit dara sa bubon sa ila siya ng barangay kag halos 30% ang may kagulingon lang linya sa tubig amo na nga kun mapektuhan ning mga bubon amo na ang isa dira sa gidalantaw nga
problema. So from now ang iban dira karon nga mga pumuluyo nga tinapektuhan sining pagpasira dira sa mga bubon. So for the meantime nagakuha ni sila sa mga bubon nga ti negatibo ya sa bakterya ag sining coliform amo ni ang tunga-tunga landa no sang mga pumuluyo dira karon sa Maynasambit nga barangay. Ang na-mention man diri sa ato ni Kagawad luyag man tani no sang mga pumuluyo nga ti malinyahan sila git sang tubig nga ila, pero ti ang isa diri sa ginalantaw nga sa kapigadon nga ti mo nang ginalantaw dira nga ti makaupang sa pagpamtan dira sa tagsa ka mga linya sang tubig dira sa Maynasambit karon nga barangay. Ibabatita si Kagawad John Mark Peralta sa may interview diri sa Bombo Radio. 27 as of now. Okay, pilang admitted kag pilang naka-recover? Admitted as of sa subong is 5 na. 5 na lang. Oo. And the rest recover? Ang 4 active, silingon galupot-lupot pa sila. So the rest is recovered na. Oo, may record ka mga casualty? Wala kami casualty. Okay. Okay, by the way, regarding sa mga bubon, anong latest Kagawad dira sa inyo kay Bay 17 kamo kabilog? More or less na dira na siya, sir. Anong latest Kagawad? Ano may ginserduhan sa Japon? Ang mga nagpositive gin pa untat gid anay namon pakuha. So ang the rest nga negative ginasige lang gyud po namon nga pa-operate. So ang mga nagakaapektuhan to nga nasinada nila nga bubon alternative dito sila nagakuha sa mga negative. Pila ang positive kanito sa more or less 17 Duwa gid. Duwa ka bubon. Sir. Ang refilling station kag Bendo Masinyo to? May duwa man ka window machine nga nagpositive kag isa ka water refilling station. Pero klaruhon kung sa water refilling station, coliform lang na ang iya bakterya pero wala na siya E. coli. Oo. And the rest among E. coli? So, ang bubon may mga E. coli, coliform kag E. coli. May isa ko ka water window nga positive sa coliform kag E. coli. Ang isa ya ng coliform. Okay. So ano nung matabo Kagawad sa may mga positive ni sa coliform? Automatic pagkuha pa lang to daan sang test paunta ko ginahanay ang operation, sir. Sa subong. Okay, sir, sa subong. Kung sila ma-open? Dapat ma-comply anay nila ang gin-advise namon sa ilang alimpyuhan gid. Hindi gid anay mag-operate kag ipatest anay liwat. Kag kung mag-negative, pwede na sila ka-operate kigaan man sila namon sang certification upod sang City Health kag sanitation nga pwede na sila ka-operate. Okay. So, at least nga doon na naaktuhan man ni ang Kagawad ang sa mga pumuloyo nyo da may ara nga ti ang iban gusto gid magpatakod linya ka tubig para lumasip gid. Oo, may ara man diri sa amon nga doon nagkakahangawa na sa amon na nag-decide sila nga amon nila pero kalabanan gid sa amon sir hindi gid kapabo magpatakod linya sa tubig da. Pigado gid? Pigado gid sa kapigadohon ti masalig gid sila gilanay sa amon diri nga mga public sources eh. 70% sa inyo to no ang gagamit mo bon gid? Yes, sir. Sa inyo do alarming na Kagawad? Tama gid ka alarming kay balanta man siguro nga sa bilog nga syudad kami gid ang pinakataas nga kaso diri. Si Kagawad John Mark Peralta ang tagsani ka may mga bubon dito ya Bobocham so padayon ang ginahimo dito nga cleaning agod nga ti kalikaw sila dugang no sa sining nagalakta karon kay nagadamong kaso sang AIDS kag ang kunang acute gastroenteritis no ang ining latest lang karon do siyam ni katuig ang ining naigo karon sang acute gastroenteritis dira sa bay nasambit nga
barangay. Di kun ang tawon ta, kun kalabanan ti ang iban gindalaman sa ospital, kag ti apatong amba ka mga pumuluyo doon na problemahan nila ang pagpalinya sa tubig bangot ti sa kapikadohon nga tinexperyensahan nila dira karon niya sa subong ti ang isa man gani sambal ni kagawad dati mas kun dalon ka sa ospital mas mahal pagit yan ang gustohon mo mati ang ilatan ni gusto nga ti malinyahan na sa tubig agod nga ti hindi na masulit pa no ang amo ni karon nga ti kina eksperyensya da karon sa mga pumuluyo sa may nasambit nga lugar pa mo jam. All right, Momo Jomar. Si Bombo Jomar Villa para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo! Salamat gid Bombo Jomar Villa sa imo siniyang follow-up report. Tingnan mo ning isa man karon sa mga concern ginaton ang katinlo sa aton siniyang tubig kay kon nalinyahan na ning aton sining mga kabombo sa water distribution facility. Aton sining iyang distribution utility diri in terms of potable water. Why na kung tani nag-resort iya sa saga-saga sang bubon ang aton sining mga kabombo. Sa aton sining matag palamati pero nagalaom kita nga masolusyonan ining problema sa mas labing madali nga panahon karon. Pagbalik ta, i-check ta si Bombo Angel and at the same time, kumusta ang LPTRP sa probinsya sa Iloilo? Try taman karon malabot ang Provincial Development or ang Provincial Planning Development Office sa ilaman sini LPTRP nga mangin harmonious or may mga ara sila balasang i-plastar man agud nga maakomodar ang mga first town jeepneys diri sa syudad sa Iloilo. Balikan ta ini matapos sa bilang importante nga mga panumdom. Kada tion sang kalamidad kaangay sang bagyo, kinahanglan mangin mahinalungon sa paggamit sang kuryente agud malikawan ang peligro. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud mangin safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang debattery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong nga lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. I-report gilayon sa inyong nga distribution utility o kun barangay ang mga nagalaylay nga sangasang puno kag iban pa nga mga butang nga mahimo makaguba sa mga power lines agud mautod o kun makakas gilayon kag malikawan ang peligro. Ang Rojas City sa probinsya sang Capiz ang hindi lamang kilala bilang seafood capital of the Philippines, apang bawod man sa ilang nga pangalan. Ang syudad ang ginpangalan kay the late Manuel A. Rojas, ang unang Filipino president nga nabunag sa nasambit nga syudad. Bilang pagkilala sa iya, ang mga local sa Capiz nagapatigayon sang annual festival kada Abril 13 tubtob Abril 15 agud nga dumdumon ang anibersaryo sang kamatayon ni Anay Presidente Rojas. Ang festival ang ginatawag nga Capistahan. Ang Capistahan amo man ang founding anniversary sang civil government sang Capiz. Kada tuig, tanan nga 16 ka mga kabanuhanan sang probinsya ang nagabuligay agud nga makaorganisa sang nagkalain-lain nga events para sa mga pumuluyo. Conserve water. Ang tubig bugay sa aton sang Diyos, gani gamitan natin ini sang husto kag indi pag-usikan. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man, kung nagahugas sang pinggana. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon niya kalaha kag kaldero. Isirado ang gripo samtang ginahabunan ng pinggan kag auman kung nagapaligo. Isirado man ang gripo samtang nagatoothbrush kag nagapang-shave. Hindi pagpabayaan ni nagatinubod ang gripo samtang nagapanghugas ng kamot o kung nagapanghilamos. Likawan ang sobra-sobra nga pag-flush sa inodoro. Gamitan ni Watt ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos ng inodoro, paglabas ang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma, magpamunyag lamang kung wala na sang init. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa Water District kung mayroon sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords.
Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo ng mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Hindi pag-isuok ang imo kamot o kon ang metallic objects sa electrical outlets. Hindi magamit sang electrical appliances malapit sa tubig. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Sa subong nga panahon, ang mga kabataan masami na lang makitaan nga yara sa atuwang sang cellphone, tablet, laptop o kon computer. Hindi kaangay sadto nga buhi pa ang mga laro ng lahi kag gina-enjoy sang mga kabataan. Ang laro ng lahi ang importante nga simbolo sang aton pagka-Filipino. Diri una nga nahanas ang aton nga pagpakigbagay. Pila sa mga laro ng lahi among tumbang preso, luksong baka, luksong tinik kag piko. Yari ang pila ka mga benepisyo nga makuha sa paghampang sang laro ng lahi. Isa ini sa masami ehersisyo sa mga kabataan, makahibalo magdesisyon sang madasig. Ma-develop ang ila pagpakigbagay kag mapasangkad ang ila nga imahinasyon. Nagabanding pabala kamo kaupod sang imo nga pamilya? Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Ang pamilya nga nagaupdanay ang makahatag sang mabakod nga relasyon sa isa kag isa. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kon homework. Ano ang importansya sang good manners and right conduct o kon GMRC kag nga kinahanglan bala ini matun-an sang imo nga bata? Importante nga matudlo sa mga kabataan ang GMRC ilabi na subong nga padayon nga nagaka-impluwensyahan ng mga kabataan sang teknolohiya kag paggamit sang social media. Dapat ginatudlo ang GMRC samtang bata pa agud nakahibalo ini makigbagay sa iban nga tawo. Pero ano bala ang pwede nga itudlo nga GMRC sa bata o kun mangin sa mga may edada? Masami nga magtamyaw sang maayong aga, maayong hapon o kun maayong gabi sa tawo nga imo masumalanga. Magbisa sa mga katigulangan, hindi magkalipat magsiling sang excuse me, please, sorry, kag thank you. Kag hindi pagkadlawan o kung pagsuyaan ang iban nga tawo. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Gani importante gayud ang good personal hygiene kag himuon ini nga priority. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas ang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Likawan ang masami nga pagkaon sa gwa o kon sa mga fast food chains kag restaurants. Maghinay-hinay sa paggamit sang credit card. Hindi magpinangutang kon hindi man ang kinahanglan. Magpangita sa iban pa nga source of income. Tipigi ang imo ikaayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Ang Dinagyang Festival ang isa sa mga dalagko kag world-class festivals sa Pilipinas. Ang nasambit nga festival ang ginahalad kay Senyor Santo Niño. Iniman ang nagakomemorar sang pag-abot sang Malay settlers kag ang legendary barter sang Panay Island gikan sa mga natives nga mga ginatawag ati. Ang Dinagyang season sa Iloilo City ang ginasaulog kada Enero kag ang highlight sini amo ang Ati Tribe Competition kada ika-4 nga Domingo sang Enero. Tag sa katribo ang nagapasundayag sang ila pinasahi nga choreography nga may madinuagon nga tribal costumes kag props sa diin ila ginapakita ang pangabuhi sa Panay antes ang Spanish colonization kag advent sang Catholicism sa pungsod.
Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Hindi pagkargahan sa mabugat nga mga bagay ang imo salakyan kung hindi mo man ini kinahanglanon. Likawan na maghimo sang short trips kag pagkamaayo nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Ang pagpain o kung pagsegregate sang basura umpisa sa panimalay, nagahimo sa imo nga isa ka responsable nga pumuluyo sa imo komunidad. Kung ikaw nagapaina sang basura sa panimalay, nagadutay na lang ang basura nga nagakanto sa mga landfill kag mas maayo ini sa mga pumuluyo kag sa palibot. Maayo man ini para sa ikayong lawas sang tanan. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maengganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modos sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang Standard Time 53 minutos na kaligad sa takna sining alauna. Balik diri sa pagpangalagad sang bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby no kay may kangot sining balita implastar naton with the Mayor Janet Reñas and Bombo Jomar Villa. May ara sang ginpatigayon sini iyang press conference man ang Iloilo City Health Office kaupod ang Public Information Office sang City Government. May kantanan sa paghatag sa aton sang update sa mga kaso sang cholera and acute gastroenteritis. Sa aton sinikaron yung pagpangalagad, nag-standby si Bombo Angel Tan. Bombo Angel sa report, please come in. Bombo Trump, breaking news, may yara naman nga additional sang patay sa kaso sang acute gastroenteritis. Naglabot na sa 7 ang total nga number. Bombo Trump, kung sabihin ang daan niya record sang August 30. May yara 125 nga kaso. And as of August 31 lang Bombo Champ, may yara additional 103 cases and total na subong is as of August 31 Bombo Champ, may yara 228 nga mga kaso. And as of September 1, may yara announcement tomorrow nga pagahimuon naman ang City Health Office around 10 a.m. So aging separate man ang kada nga information Bombo Champ kung sabihin ang Tanza City proper ang may pinakamataas nga kaso kung sabihin may yara ini sila 58 nga kaso nga na record pangadua ang distrito sang Molo with 51 nga mga kaso. Pangatlo ang Santo Rosario City proper, miyara ini 30 ka kaso Bombo Champ. Next naman ang Haro 1 which is miyara 20 ka kaso. Arevalo 20, distrito sang Mandurriao 20. Ang sa Lapus Bombo Champ miyara 12. Sa distrito naman sang Lapas miyara 11 kag sa Haro 2 miyara 6 ka kaso. So ang sa total Bombo Champ, may yara 115 ang naka-recover na, samtang ang 53 naman ang admitted sa ospital. 52 ang nagpabilin man sa ila nga balay. So Bombo Champ, base man sa aton nga record, ang kalabanan gid ang pinakadamo nga kaso ang yara sa age range nga 1 to 10 years old, just diin 44 ka mga babayi kag 58 ka mga lalaki. And as of confirmation today, yesterday rather Bombo Champ, may yara 4 ka kaso sang cholera Bombo Champ. So ang
additional information yan may yara pagid na based man sa naging meetingan, may yara mga actions naging himo ang City Health. So nauna ang Health Sanitation Cluster naghimo sila sa pamaagi agud makikita man sa mga barangay captains agud ma-discuss ang mga issues man regarding sa acute gastroenteritis. So ikadua ang since nga ang isa sa mga plano man ang pagbukas sa hydration unit para sa mga mild cases sa acute gastroenteritis. Next nga gihimo man na sa CHO amo ang pagpakikita man sa MIWD kaga nag-meeting man ini sila nga mag-coordinate sa mga ospital kaga at the same time emergency meeting sa nagkalain-lain man nga mga ahensya sa departamento agud istoryahan man kung ano ang mga dapat pa pagahimuon. So ang sa nagkalain-lain sini nga mga test bombo champ nagapositibo gid man to ang mga nagkalain-lain nga mga water sources. So ang pagahimuon pagid bombo champ ang ginahimo sa bombo champ nga ging testing ang tanan nga mga water refilling stations ging paidalom inisa sa mga water test. At the same time ang procedure pagid sa sanitary permit man ang ginasikaso. So yari atin pamatian labang mo champ ang pahayag man ni Doktora Tang sang aton ma-interview. From 125 case last August 30, may additional kita nga 103 cases for August 31. So that's a total of 228 as of August 31. Delayed kita one day because right now we're still receiving reports for September 1. So September 1 updates will be announced or released tomorrow at 10 a.m. ulit. So for the number of cases, 228. For the outcome of the 228 cases, 53 are still admitted, or 23% of the total is still admitted under different hospitals. We have 7 deaths recorded, giving us 4%. Recovered is 115, 50% of the cases recovered. And active cases not admitted on their houses, respective houses, is 52 or 23%. So for the number of cholera cases, we received a total of 4 confirmed cholera cases yesterday. That is 1 case from Lanit, 16-year-old female, 1 case from Monica, city proper, another 16-year-old. These are confirmed cholera cases. And we have 1 from Dilarama, city proper, Santo Rosario District, 16 man nga male. So all are 16 years old except for Molo Boulevard, 59 years old female. So these swabs were taken last August 26 at WVSCMC, wherein we sent it to RITM for culture. One case from Legazpi de la Rama is admitted at Mission Hospital, but culture of fresh stools only were used, and RITM acknowledged it as confirmed cholera case, since there are multiple growth of Vibrio cholera on the media or the culture. So that's 4 additional to the 3 previously reported and 1 from Ingori. So a total of 8 confirmed cases. So for the deaths, we also have 2 additional deaths yesterday. So a 63-year-old female from Maria Clara, Barangay Maria Clara, City Proper 1, City Proper 2, who died at home. This is a case of a 63 years old who happened to have
LBM and vomiting. Final diagnosis on death cert signed by a private physician is cardiac arrest, severe dehydration, and secondary to acute gastroenteritis. So this na ni siya, nagluya na lang ni siya sa Ilabalay, why na siya madala sa hospital. Nasapwa na lang siya, naka-recover pa siya, but eventually, due to other comorbidities, possibility of a cardiac one, nagdugang sa iya nga death, a factor as death. So another case is an 11 months old female also from Santo Rosario City proper 1. So ang baby niya, we didn't get some clear data on this one, but this shows na nag-consult siya, that the child had vomiting and diarrhea. Nagkonsulta siya sa health center, but eventually nagsige ang iyang losses hasta nga hindi na ma-control kag matap na. So nag-start niya ang baby with the parents in a boarding house and other household contacts or members of the family are asymptomatic. So wala sila yung maging batya aside from the 11-month-old. So I think, Doc, that's all for the data. Nga additional natin yung mga cases for acute gastroenteritis and cholera. Yes, so mo jump na batian taman ang pahayag sang City Health Unit office Bombo Jump nahanungod man sa updated nga kaso o numero sang acute gastroenteritis diri sa syudad sang Iloilo. So ang i-monitor ta pa ina adlaw-adlaw Bombo Jump at the same time kay amo to hambal kay ina sa CHO man nga magahatag sila sang information kada alas 10 sang aga. Makuno Bombo Jump ang kataason sang additional nga kaso within just August 31, 103 cases Bombo Jump. So manginhugot man ang pagbantay naton diri sa media ko na specifically sa Bombo Radio, agud makahatag kita sa nga accurate, specific kag insakto nga impormasyon man sa aton mga kabombo Bombo Jump. All right. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa Pambansang Radyo na Pilipinas, consistent overall, number 1 si Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Angel Tan sa imo sining follow-up report. So sa aton sining mga tagpalamati maghalong gid kita kay padayon nga nagataas karon ang kaso sang ang kaso sang cholera and acute gastroenteritis. For now, ang pinaka-mambal naton, ang pinaka-safe naton nga mahimo siguro is pabukalan tanay naton ang aton sining tubig. Hilabi pa kon gamito naton ini bilang ilimnon sa aton sining mga kabombo kag siguro liswahan man sang mainit sining tubig ang mga hinugasan naton nga mga gingamit nga mga pinggan, kutsara, tinidor. Muna lang ginanay kiti sa karon sa aton sining matag palamati. Kumbaga pa too late the hero na kita, no? Kay kung even before pa ginpang tsekyar na ni nga daan ang mga bubon, ginasukot ang tagsa ka mga water refilling stations sang ila sini nga bacteriology result, no? Napaiway kung tani naton kagway na nagdamo iya ang kaso sang acute gastroenteritis kag sang cholera. May mga balita kitang hindi na makumudar sa karon sini nga pagpalayag sa Momuanay sa Utoy tugyan naton ini sa iban sini Manuse Public Affairs Program sa Bombo Radio Iloilo. San ba ina sa kapon lamang program ko naman sa kay Tita Regine. Ismombot siya Blanco Hoover gabilin sa imo sa manaynay nga hapon. May God bless us all. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo! Na-eksperyensahan mo na ba mag-upod sa selebrasyon sang Mascara Festival? Ini nga annual festival ang ginasaulog sa Bacolod City kada ika-4 nga Domingo sang Oktubre. Bilang isa sa mga dalagko nga festival sa Pilipinas, kilala ini bilang selebrasyon para sa mga locals kag foreigners nga nagaupod sa kinasadya sa dalan sa sulod na sang 40 ka tuig.
Ang mask nga nagangirit nga ginagamit sa selebrasyon sang festival amo ang simbolo sang kabakod sa mga bakulodnon nga sa piyak sa mga pagpanghangkat kag trahedya nagapabiling nga babakod kag may paglaom ang mga tawo sa Bacolod. Amo ina ang isa sa mga rason kung nga agin bansagan ang Bacolod bilang City of Smiles. Ang highlight sang Mascara Festival amo ang dance competition sa diin ang mga participants ang nagapakita man sa ila colorful costumes, mga smiling masks kag nagasaot sa Latin music. Dublihon ang paghalong sa mga balatian nga masami makuha kung tag-ululan. Ibalua kung paano malikawan ang mga waterborne diseases. Sigurado nga matindlo kag safe ang mga ginakaon kag ginainom. Kung hindi sigurado nga safe kag matindlo ang ginainom nga tubig, magbukali ini. Hulata nga magbukal ang tubig sa sulod sang 3 ka minuto. Masamigin nga takluban ang mga tubig kag pagkaon agon nga hindi masudlan sang mga insekto. Ugasan sang maayo ang mga pagkaon kag likawan ang pagbakal sang pagkaon nga ginabaligya sa dalan. Iaboy sang maayo ang mga basura, ipabilin ang katinlo sang lawas kag sang banyo. Kag ugasan ang mga kamot antes maganda kag magluto sang pagkaon. Antes kag pagkatapos magkaon kag pagkatapos maggamit sang banyo. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang 4th leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Nagapangita kabalaas ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ilang ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw ang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayellow ang supat tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon?
kon kaisa. Bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Suno sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood, bangod ginapataas ini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs sang isa ka tawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga mangin infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable
kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculpture sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami bala nga nagabiring ang imo tiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabuli nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapataas sang anxiety, stress, kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot gamit ang habon kag tubig ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot.
Pirmi ka bala nagapanguyab? Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab, sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis, kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Lapnago na ang mga nagalakta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo. Good sa inyo tanan mga kabombo. Oras naton 21 minutos na makalipas ng alas 2 sa hapon. This is Tita Regine and again, I would like to welcome everyone na nag-upod sa aton, nag-join diri sa aton diriman sa syudad kag probinsya sa Iloilo, sa Biluga, Pilipinas, or sa bugos na kalibutan. I welcome you all. Sa sininga pala tuntunan kahapon lamang sa unang adlaw para sa bulan Sonder, September 1. Bawa ka ginaas, I was walking. Grabe, gidjabongga ang isa ka house. Christmas songs medley. Te, maano ka da. Excited, gid siya tama, no? Hindi siya katama nga ti Berna. Kamo, kamusta kamo? 115 days before Christmas. Sige, too many days pa to prepare. Kung ano ang luyag ninyo nga matabo, anong luyag ninyo nga ipanghatag. Sharing is giving and loving. Hindi ba lang? Well, again, mga kabombo, may mga nag-share diri sa aton sa ilang mga istorya. And of course, si Sir Dom sang Leganes, wala natin matapos ang iyang story yesterday, pero balikan natin ninasog po na natin, no, where we left off yesterday sa ating pagbasa, kay tinaubusan kita sang oras. Sir Dom, ready ka lang dira kay padayon na natin today ang pagbasa sa iyong mga story. Kaya ginapasalamatan ko si Indigent Girl sang Santa Barbara for responding so quickly sa pagpangayo natin kahapon sa iyong cellphone number kung sa iyong Facebook account. Sige, makontak ako sa imo. Thank you very much, kid. And so sa tanan dira nga nag-join diri sa aton sa sininga hapon. Welcome mga kabombo. This is Tita Regine. Ini ang kahapon lamang program, Thursday edition. Ari na ang aton nga ambahanon para sa inyo tanan from the Bombo Music Festival, nagikan sa kay Kimberly De Leon. No batteries required. Mayong hapon. It's in the way that I'm wired. Maybe I'm just built this way. Maybe I'm just built this way. Should have come with a sign, fragile without warranty, caution, but it's just like me. It's my factory defect. Sorry if I easily break, there's not much tension I can take. Ooh, it's the flaw in my design. Ooh, it's the circuits in my eyes. It's automatic, it just cries with no batteries required.
It's in the way they put my parts, installed me my recycled heart, my recycled heart. Assembled my dismantled soul. I guess I'm brittle to the core. I'm brittle to the core. Please handle me with care. I'm not used to wear and tear, and my hardware has no spare. Ooh, it's the flaw in my design. Ooh, it's the circuits in my eyes. It's automatic, it just cries with no batteries required. I wish that my emotions had some buttons that you can turn it off or turn it on. Just flick the switch and the hurt is It's my factory defect. Sorry if I easily break. There's not much tension I can take. Ooh, it's the flaw in my design. Ooh, it's the circuits in my eyes. It's automatic, it just flies with no batteries required. I'm not used to wear and tear, and my hardware has no spare. No batteries required. I'm not used to wear and tear, and my hardware has no spare. No batteries required. Kimberly De Leon, no batteries required. Hello and welcome. Brand new day kita today, September 1. Kumusta man ka mo? Super excited for Christmas. Well, diretsuhan na nato ang istorya din ni Sir Dom sa Leganes, Iloilo. Kahapon, he told us about his experience sa itong nag-work pa siya sa isa ka government company. Isa siya ka empleyado. And then there was this order, parang maglakat sila dito sa Negros for a field work. Kaya tindiri siya sa Western Visayas. So, ni palakato sila, may upod siyang adwa ka bilog. And significant thing na share niya sa aton yesterday was that sang nagnaog siya kay nagpagas ang bus ng iya ginasakyan, ti nabilin siya kay nag-CR siya, mayo lang gid. Kaya ang isa niya kaupod na malulaw na kabugtaw ng mulalungan nga why siya gali nakasaka pa. And so ginabala ng driver. So ginbalikan siya. But according sa iya, that was the very memorable kag very most embarrassing nga iyang na-experience sang amuto nga tiyempo nga naglakat sila dito sa may Bacolod. And nangita pagit sila from isa ka hotel nga ilang ginstayhan, nag-transfer sila sa isa pagid ka hotel kay according sa iya do hindi to sila komportable, hindi sila maayo makatulog, but so nag-transfer na sila to another hotel, nakapahuway sila, naging comfortable sila kag nakatulog sila sang maayo. Diri kita ma-continue sang sulat ni Doms sang Leganes. Tita Regine again, good afternoon.
Tita, at 3:30 a.m., we were caught unaware. Ang electric fan nasunog kag nagabaga-baga na. Maayo lang kay nakamatagi leyon si Julius kag ginhukas ang electric fan. Natapungawan kami ni Nelson sang natabo. Hinali lang nga nakaabot ang security guard pero tapos na ang insidente. Good heavens and thank you sa kay Mama Mary sa iyang intercession. So nagbiya kami sa San Carlos City the day after. Southbound kami to Sagay Town. As usual, ginpadayon namon ang amon nga trabaho sa opisina ng Municipal Treasurer. Nalipat na ko kung sino itong iyang ngalan, pero ang amon nga pagbisita nag-coincide man sa selebrasyon sang ilang fiesta sang Banwa. So, ginpakilala kami sang Municipal Treasurer sa kay Municipal Mayor nga sadto si Mayor Freddy Marañon. So, ginambalan ko si Mayor kag siling ko ang ako nga misis may Marañon man siya nga dugo nagikan sa Leganes sa Iloilo. Kag naghambal si Mayor nga damo gid man kuno mga paryente nila nga mga Marañon sa may Leganes and Subuman sa Mandurriao District sang Iloilo City. So, nagpauli kami, kag madamo nga mga food ang ilang ginserbi sa amon, kag nabusugid kami. At 8:30 p.m., ready na kami para nga magpauli sa hometown sa Municipal Treasurer sa Escalante. Di almost alas 9 sa gabi, Tita Regine, ang amon nga jeep nga ginasakyan, turned turtle in the midway area between Sagay and Escalante. So, nagbaliskad, no? So, the treasurer told us nga ang amon ako nga particular area, hotbed kuno sa New People's Army. Kag may ara gini kuno nga instance nga may encounter between the government troops kag mga NPAs. So, do medyo ginkibang man kami, no? Sa amo tong impormasyon nga amon nga nahibaluan. Pero without much delay, ang treasurer gintawgan niyang iya nga asawa. Kag pagkadugay-dugay, ara naman ang isa ka jeep sa amon para nga mag-rescue. Ang ulihin namon nga destinasyon was Cadiz City. Mainit ang adlaw. Tapos a low pressure was announced. Pero ginpadayon namon, no, kung ano ang naamon nga dapat nga himuon. Salamat liwat sa kay Merciful Mama Mary. And ang Western Visayas or ang Region 6 was spared sa amusad nga kalamidad. So, nagbalik kami sa Bacolod City. Nagstay kami sa balay ni Nong Berino. Malapit ini sa Corazon Montiliano Hospital. Lapit sa Lacson Street. Si Nong Berino, cousin ini namon, isa ka Gimbalenyo. So, ginupdan niya kami para nga maglagaw-lagaw sa City of Smiles. Naglabay kami sa pila ka mga prominent areas, sa mga hotels, ang Paglaom Sports Complex, ang Golden Field. Kag na-delay kami sa amon nga pagbalik sa balay ni Nong Berino, bangod sa traffic. Kay ti may gina-host sadto, no, ang Bacolod nga palarong pambansa. Kag ang West Visayas amo ang nangin overall nga tagdaog sa nasambit nga palarong pambansa. That was in 1985 kag held in Dipolog City. NCR is the champion. So a day later, we were set on our way to Bacolod Pier. Kag may announcement naman sa another low pressure area malapit sa Eastern Visayas. Western Visayas was spared. Thank you, Lord. So, nag-drop by kami sa Bacolod Coast Guard Quarters kung sa diin ang akon nga brother-in-law ang na-assign. Alas 12:30 sang hapon, gintawgan niya ang Don Juan, kag nagsabat ini nga it is safe to travel for a trip to Iloilo. So, sasakay na kami sa Don Juan, ako kag akon nga mga co-employees, gin-discuss namon ang mga butang na tuloy sa amon nga gintrabaho before submitting our final reports.
They enjoy the work and they have no comment. I am a team leader and being too meticulous found most common minimal errors in the areas concerned. Late sila sa pag-post ng collections in abstract of collections and also journals of collection. Late and also delayed submission of monthly, semi-annually, and yearly reports. As far as I am concerned, I am frank and open to say that I have too many comments as a team leader. So nagpahuway kami isa ka adlaw, natapos naman ang among nga reports, and happy kami nga mission accomplished. Tita, may mga risgo sa pag-travel. Hindi kita kahibalo or unpredictable, no? And inevitable ang mga circumstansya along the way nga posible nga matabo. So we must at all times pray and be safe. Pagpangamuyo sa ato nga Ginoo and always cling to Mama Mary for her intercessions. Tita, I hope why ikaw ging kapoy sa pagbasa sining akon nga long mission. Pasensyahin lang ang akon nga agi. Obvious na gid, no? Kag self-explanatory na lang. Thank you and may God bless us all. Very truly yours, Doms Sang Leganes. Sir Doms, thank you so much recalling ang inyong mga travels, work-related, kag ang mga na-encounter ninyo no, along the way. Yes, you are right. Basta nag-travel ikaw, always see to it, no? Nga, nagapangamuyo ikaw for safety and for covering so that no, mapahilayo sa mga kung anuman nga hindi manami nga posible nga matabo. And syempre at all times, no, dapat ara gid ang paghalong, pero regardless kung kaisa kung matabo ang amo nati, then matabo gid siya. Pero pangamuyo lang gid ang aton nga kinahanglan so that safe kita sa aton nga pag-travel. And it's good that you can still remember everything that happened sa inyong paglakat nga ato dito sa may Negros. Kag nangin very successful man ang inyong mission, kag mission accomplished din kamo sa inyong pagbalik diri. And at the same time, nag-enjoy man kamo, you've met a lot of people, and nangin okay man ang inyong pag-submit sa inyong report. Salamat gid, Sir Doms. Ang imong memory is still very sharp, remembering all the details sa mga hitabo ka ato many years ago. Salamat for sharing this with us diri sa KLP. Oras naton 37 minutos makalipas ang 2:00 sa hapon. We're going to move on sa ating next story pagkatapos ng gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Sa halos tanan nga prutas nga aton ginakaon sa masami ginahaboy nato ng ilaliso, apang panumdumaliwat kay may liso sang paborito mo nga prutas nga dapat hatagan mo sang tsansa nga buligan ang imo ikayong lawas. Ini amo ang liso sang abukado nga suno sa National University of Singapore. Nakitaan nga mayara sang 70% sang antioxidant content. Ang incredible fiber content nga may upod nga natural oils, vitamins kag minerals ang makabulig sa pag-improve sang digestion, naga-reduce ang inflammation kag naangot man sa paglikaw sa development sang cancer cells. Ang liso mahimo mo nga kihadon kag tuktukon kag isimpon sa imong nga pagkaon o kun ilimnon. Suno kay Dr. Tom Wu, isa ka physician nga ginpasidunggan sa American Cancer Society kag United Nations, nakumpirma niya nga ang liso sa abokado nagatanyag sang most intense amounts sang soluble fiber. Ang soluble fiber nagabulig sa pagkakasang cholesterol sa cardiovascular system, gani makabulig ini sa paglikaw sa heart disease, heart failure kag stroke. Ang intense burst sang antioxidant sa abokado nagabulig sa pagpanubo sang oxidative stress nga tugas ang harmful UV rays sang adlaw kagamuman sa pollution kag chemicals. Makabulig ini sa pag-reduce ang visible signs ng aging kag naga-rejuvenate ang tone kag condition sang skin tissue, gani mas young looking ang imo nga panit. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit sang aircon, agud nga mabuhinan ang init nga ilang nga nabatyagan. Apang nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini.
Suno ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas ng impeksyon, kag mga balatian, kaangay sang pulmonya. Gani, hagan-hagan na lang ina, bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming nga naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Suno sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chess ang may mas manubo nga tsansa nga mag-develop sang dementia. Paathag ni Dr. Robert Friedland, isa sa authors sang pagtuon, ang unused brain tissue ang nagaresulta sa pagkadula sang brain power. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Suno kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sa electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away. Agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals, kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol, bagod nagakontain ini sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong nga dugo. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang vitamin B3 nga nagabulig sa cell communication kag
kag new cell development agod nga ang cells maka-recover gikan sa physiological stress. Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho? Matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos ug sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang aton nga nervous system sa diin nagapatas ini sang feel-good brain chemicals kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga naga-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man Pag umagabot ang tak ng alas 3 sa hapon, may something na naman nga i-share sa aton si Lola Amparing sa sining hapon. So let's find out parte sa ano ini. My dearest Tita Regine. Good afternoon everyone. Sa tanan nga makatapos sa Bombo Radyo, mga maukod kag matandos nga tagpalamati sang sininga makawiwili nga programa kag syempre ilipinigid sa imo Tita Regine. Aluyag ko i-share sa imo karon ang parte sa nagakalain-lain inihitabo sang bag-o pa lang kami nag-upod sang akon nga bana sa adto. Masiling ko tita nga adjustment period pa lang. Madamo ang ako nagdumduman karon, kag gusto ko man i-share sa imo kag sa maukod nga mga listeners. Ang una nga hitabo, medyo nabudlayan gid ako sadto, kay wala pa kami sang amon nga balay. Kun ari gani ang akon bana nga nagabakasyon, didto kami sa ila balay. Upod ang mama niya, kag iya mga utod kag mga hinablos. Karon. Sa tiyo naman nga magbalik siya sa iya ginaobrahan sa abroad, saylo naman ako diri sa balay sang akon utod. Hasta mag-abot naman sa tiyempo sang iya nga vacation. Amo ini ang akon kalagayan for almost 2 years. Nabudlayan gid ako, kag do hindi man ako happy sadto. Kay hindi man ako pagtugtan maglakat o maghalin sa ila balay, bisan wala klase. Very strict sila, nga kinahanglan may upod gid ako nga utod or cousin nila kung diin makadto, nga bisan sa tindahan lang. After 2 years, medyo may jutay man siya nga sinuptan, kagin pa resign ko siya sa iya nga obra. Siling ko, may sweldo man ako. So nagbakal kami sang second hand nga jeep, kag nagpatindog sang amon balay. Ginapabiyahe ang jeep, pero hindi man lang nagdugay, tungod nga second hand man lang, pero may gakalupok ang goma, pero may gastos sa pagkayo. Sang ulihi, ginbaligya niya ang jeep. Nagpapili naman sa pagka-counselor, kag nagdaog siya bilang SB member sang amon nga banwa. Tita Regine, sa tanan nga mga kaupod niya sa council, siya gid ang ginatulinan sa mga messages, sa mga programs o kahiwatan sa amon nga banwa. Bala mo tita nga tama ka intelligent. Nga daw masiling ko nga pareho lang sang walking dictionary. Bala mo tita, gabi na siya nagatulog sa basa lang nga basa sa mga libro. Bisan to nga gabi, nagaukay sang dictionary sa iya nga tupad. Basta i-request sang mayor mahambal, ever ready, bisan wala ka prepare. Siguro more or less, mga 11 years, ngang iya co-employee sa do, kalabanan Amerikano. Sagad siya.
sa English speaking. So isa ka best tita. Fiesta sa amon barangay diri sa poblasyon. Nagkadto siya nga hindi niya ako ginupod. Hindi man siya kahibalo magbayle, kundi nga hatag lang sang messages. Inom-inom lang sila sa mga kagawad, kag iban pa nga mga bisita. Siguro tita, wala pa 1 hour, nagpauli. Kayang iya wallet, wala na. Pinamangkot niya ako, kay basi kuno kinuha ko. Siling ko, nga akon kuhaon, nga hindi ako naglisensya sa imo. Siguro, siling ko, basi nahulog sa bulsa mo. Sasagad inom nga inom ninyo, kag napulutan sang iban. Nagbalik siya sa baylihan, nga wala na kwarta. Bala mo tita, tama ka, jealous. Kag bisan mag-istorya ka lang sa iban nga lalaki, di siya luyag. Bisan sa friends niya. Tita abi mo, tama gid ka jealous. Bisan nga loving, thoughtful, and caring. Pero ang hindi ko lang magustuhan, ang pagsobra ka jealous niya. Nadumduman ko gani isa do nga, nagsugataay lang kami sang isa ka teacher nga lalaki. Kag wala man lang dugay ang amo niya conversation. Tita na lang tawa niya gali. Kag pag-abot ko siling niya, kung tani, nagpauli ka anay, ibilin mo ang dala mo nga payong kag lesson plans, kag magbalik istorya sa nasugata mo. Kaya abi tita, nagsumalangay lang kami, mabalik pa ako. Naghipos lang ako tita, para wala lang gamo o para hindi lang kami mag-away. Ang masunod ni hitabo, sa nag-alam na siya, sang madyong. Kung kaisa hating gabi na siya nagapauli, o madaling araw, wala ako upod sa balay. Kag isa ka bes, daw hinadlukan ako. Ginsugat ko siya, kay malapit man lang ang ila ginahampangan. Abi mo tita, nangakig siya, kay isahanon lang ako naglakat. Siling niya pa nga, wala sang tawo ang balay. Ginpaupdan niya ako nga magpauli. Para wala lang sang gamo, dayon ko lang pauli, nga medyo galit man ako. Pero nagpaumod lang ako, para wala lang gamo. Sang hindi pa siya kahibalo maghampang, do sa maayo man, loving, thoughtful, pasensyoso sa akon. Sang ulihi lang nga nag-inom permi kag nag-chain smoker, medyo nag-iba na ang ugali. Ako iya tita, para wala lang gulo o wala lang alawayon, nagapaumod lang ako para hindi man mahuyian. Ilabi pa nga teacher ako. Tita Regine, there were times nga halos hindi ako katulog sang maayo. Kaya syempre, isahanon lang kung kaisa may klase pa sa umaga. Ang isa naman kay hitabo, nga hindi ko man malipatan, sa nagsugat kami nga duha sa iya hinablos nga officer man sang Navy sa pier sa Iloilo City. Sang hinali lang, may 3 katawo nagsaka sa jeep, kagang isa nagpungko sa tupad sang bana ko. Nagsagad ubo nga ubo ang iya tupad nga sa akon pagbanta, ila ato senyas. Dayon nila nga 3 lumpat dayon sa jeep kag magdalagan. Nahikapan sang bana ko ngang iya nga wallet wala na sa iya bulsa sa likod sang pantalon niya. Dayon niya lumpat kag lagson ang 3 ka mga tawo, pero wala niya maabutan. Wala na kami pamasahe. Kagang importante ang tanan nga ID cards didto sa wallet niya. Ginpabombo niya nga bisan hindi mabalik ang kwarta, ang mga ID cards lang ang iuli. May kumpare man kami nga sergeant sa Philippine Constabulary nga siling niya, o sisaon niya sa mga hold-uppers o mga tinawo sa mga snatchers sa pier. Pero tita, siling niya, tanan sila, wala kakuha. Siguro, iban nga grupo. Tita Regine, ang masunod naman nga hitabo, nga daw hindi ko gid malipatan. Ang pag-seminar sadto sa iban nga mga municipal officials, isa siya nga napilian sa SB members, kag upod man siya sang amon nga mayor. Almost 1 week ang seminar, kag stay-in sila sa hotel. There were times nga ang iban kung kaisa nagapauli man, kag magbalik lang kung umaga. Gipamangkot ko ang kumpare nga mayor namon.
nga pwede man gali ka pa uli. Kag nga si pari mo, wala gid bisan kisala. Siling niya sa akon. Mari ang paring. Si pari, nawili dito. Kay may mga dalaga, kaupod namon sa seminar. Medyo lahog-lahog lang sa akon, pero medyo nagaugot man ako. Tita, may isa kahapon sadto, nga nagkadto kami sa akon kumaring ang co-teacher ko sa Iloilo City para magbakal sang tela para sa akon bayo. Tita, natabuan gid. Nga sang hapon nga to, siguro mga 5 o'clock na, ngang akon ba na, nagatindog sa atubangan gid sang store nga amon balaklan. Siling ko, nga ari ka man nga may seminar ka mo. Sabat niya, off na namon, pero nagpaupod lang ang babae sa iya magbakal sang tela. Medyo doon naugot ako, tita, pero hipos lang ako sa isip ko. Nga wala time magpauli, bisan saglit lang, pero may time magupod-upod sa babae, maglagaw-lagaw sa kalye sa Iloilo. Tita, after 1 week, natapos ang seminar. Kag pagpauli niya, madamo o siguro mga pila ka kilo nga lansones kag iba pa nga dala sa akon. Siling ko, ay salamat. Nadumduman mo man gali ako. Medyo galit ako, pero ginhipsan ko lang. After a few days, may nag-abot naman nga card. Thank you card. Kaga ang complimentary ending with love. Sustita. Nagdugang naman ang akig o selos ko, pero hipos lang ako para wala gamo. Tita Regine, bisan tama ka jealous ang akon bana sadto sang buhi pa siya, pero tama man ka loving, caring, kag halos tanan-tanan nga household chores, iya. Hindi siya luyag magtrabaho ako sa sulod sang balay. Siling niya, permina sa akon, ginahambalan niya ako nga, ang school obligations ko lang ang akon asikasuhon. Di siya nagaluto, breakfast, lunch, kag supper. Bisan manghugas ang among kinanan, hindi siya gusto nga manghugas ako. Kung sa bagay, tita, sitting pretty ako sa amon balay. Ang hindi ko lang sadto magustuhan, nga tama gid ka siloso. Kapin pa kung magsugilanon ka sa lalaki. Ang masunod naman nga hitabo, nga hindi ko gid malipatan, nga fiesta namon sadto, nga may municipal officials night sa baylihan. Sang opening sang dance, ginlawag nga iya sang municipal officials lang. Karon, tanan nga mga upod niya, kag ila mga asawa, naggadto na sa tunga, kag magbayle. Ang music, anniversary song. Tita, ako ya, the flower pot lang, nga nagapungko, nga wala sang upod. Balan mo tita, ang bana ko, hindi kay balo magsakot. Libot-libot lang siya, kag mag-inom sa kantin, upod sang iya mga friends. Kung tani, bisan duso-duso o tikang-tikang lang kung ginsabay ako, pero wala gid. Di sa isip ko sadto, mayo pa, wala na lang ako mag-upod sa iya. Kita, hindi mo siya luyag, magsaot ka sa iban, kay balaan mga daan nga siloso. Tita Regine, medyo mahaba na ang aking sulat, so I have to close now with my warmest regards and kisses to you. Sana nasa heaven kay Lord Jesus ang kaluluwa niya at kaawaan niya rin ako na walang sariling tahanan. Best regards also to all Bombo reporters, good listeners sa programa mo. And kindly, please, may sariling gawa na tula ako na may kaugnayan din sa aking sulat. Thank you so much, Tita Regine. Good luck, good health, and God bless us all. Lovingly, Lola Amparing. Kag-ari ang tula, ang pagkasiloso. Ang taong siloso, madali ang gulo, palaging naniniwala sa bulong-bulungan, walang iniisip na kabutihan. Madaling abutan ang kaguluhan, minsan kaiinggitan lamang para masira ang pagmamahalan. Kaya itanim sa utak ang kabutihan upang maging masaya ang tahanan. Itapon ang pagkasiloso, mananatili ang kasiyahan. Nagmamahalan ang lahat kung hindi naniniwala sa sabi-sabi. Ang taong mahilig sa bintang-bintangan, walang aabutan ng kaligayahan. Gulo lang sa loob ng tahanan. Madaling mananatili ang kaguluhan. Ang naniniwala sa sabi-sabi, walang bait sa sarili. Gamitin ang utak natin kung mabuti o masama ang datnan.
magmahalan sa loob ng tahanan. Sundin ang lahat ng kabutihan upang mananatili ang kapayapaan, kaligayahan, pag-uunawaan, ang makanta. Masayang-masaya ang tahanan kung lahat nagkakaunawaan, walang maririnig na sigawan at sagutan, maayos at may kaunlaran ang buhay. Kaya payo sa lahat ng mag-asawa, pag-usapan lahat ng kabutihan, sa dahan-dahan at maayos na kwentuhan. Pagmamahalan at kaunlaran ang madatnan hanggang kailanman. Tita Regine, sana magustuhan mo ang aking tula, pati ang lahat ng listeners. Maraming salamat. Lola Amparing. The Green Monster, Jealousy. Super jealous gali ang imong husband. Siguro super love ka lang niya, no? And ever protective. Pero do, tugid man, no, itong scenario nga dito sa Baylihan, when supposedly, tanan nga mga municipal officers, mga officials, nag-aara sa tunga nga nagabayli. Do nangin obvious pagid, no? Nga ikaw lang to isa sa higad, kiti ikaw lang bilin. Kaya ang imo nga bana, bisan nagpungko man lang siya malapit sa imo, no? Ginupdan man lang ikaw didto. We know nga ti ikaw ya super hilig mo gitang pagsaot, kay dancer gani ikaw, san ga eskwela ka pa lang, hindi bala Lola Amparing. Pero sige lang, I'm sure nagbawi man ang imo nga husband in so many aspects. Imagine that, sitting pretty ka lang, di siya luyag mag-ubra ka sa sulod sang balay. Wow, ang iban nga mga wives, gustong-gusto mo sila. Sila ang ginalutuan, sila ang ginalabadahan, sila ang mga husband, ang kapanino sa sulod sa balay, even ang magpanghugas pinggan, hindi siya luyag. Bo, grabe. Super love gagid gali niya. Lola Amparing. Sige, kakasana ng imo nga mga hinanakit. But I know, no? Nga sang nadula siya, padala mo naman to sa iya. Wala na. Ang mga hinanakit nga ina, no? Gina-recall mo na lang ang tanan-tanan. So thank you so much, Gid, sa imo Lola Amparing for again sharing ang imo nga mga inagyan sa imo nga kabuhi. I'm sure damo pagidira, no? Ang tumatala nga, ari lang diri ang KLP. Oras naton 2 minutos na makalipas ang alas 3 sa hapon. Again, sa kay Indigent Girl, please wait for my call. I-ready naton ha ang pag-interview sa imo this coming Saturday. Sa inyong mga istorya dira, basi ready naman, pwede na nga ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede nga ipadala care of sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City, or pwede pagid idulong na personally diri sa Sky City Tower. I-bilin lang sa kay Manong Guard. Kilabanan, amo mo na ginahimo, no? That's why every now and then, every time magsulod ako diri sa building, may ginadaho nga mga letters para sa aton. So thank you so much, Gid. Too many ways of sending your stories diri sa KLP. Madamong giging salamat sa inyong oras. I hope may napulutan ka mo, nag-enjoy ka mo. Buwas padayunon naton ang pagdulong sa inyo sa mga makalilingaw nga mga kasaysayan diri sa kahapon lamang program. Madamong giging salamat. Sa gihapon ni ninyo alagad. Si Tita Regine, magapanambalik kita buwas. Thank you very much. Good afternoon and God bless.